51 minutos na kaligad sa takna sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 9, tuig 2022, Biyernes kita karon sining adlaw. Thank God it's Friday, Jesse 6 días na lang kag Pasko na. Ini ang Bombo Halay sa udto kag ini si Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Una kita sa mga balita lokal. Reklamo sa mga barangay at Tamuan, Haniway, Iloilo. Amat-amat na nga nasusolusyonan matapos gagin na pabumbusang pumuluyo sa pihak ng Bahin Banwa. Regional Civil Service or Civil Security Unit 6 ginakumpirmar nga wala sang manufacturer permit nga gina-issue sa distrito iya sang Arevalo. Ang trabaho ko ng sumong mode of business sang mga firecracker mga tao nga nagahimo sa tuya sang firecrackers or manufacturer. Sila ini Banwa ang retail kag naga-distribute sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Traffic rerouting scheme sa may Ungka flyover suspend sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita. Syudad sa nga Iloilo ginamarkahan na bilang red zone. May kangtanan man sa African swine fever. May dugang siniya nga mga kabaranggayan nga na-record ang aton City Veterinarian Office. Kag padayon nga pagsaka sa presyo sa mga nagapaunang balaklon, sakit sa ulo sang ordinaryo siniya nga Juan de la Cruz. Ordinaryo naton iya nga mga kabumbo. Tigdagalibogan ni ang ulo sang pipila naton ka mga kabumbo kung paano paiguon ng 500 pesos nga pahayag sang Department of Trade and Industry kaigo na para iya makabakal ang isa ka pamilya sang pang Noche Buena. Yan mo ni mga tutukan naton nga mga balita kaga impormasyon driman sa aton siniya nga pagpangalaga sa gihapon sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Pero sang before pa man sang dugang sining nga mga balita kag impormasyon, ari anay good news kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-Banwa sang Pavia, Iloilo. Hindi lamang kay kasubo ang inyo siniya pangatubangon kay man sa problema sa Ungka flyover sa pagpugok nila sa dalagan sa trapiko, kundi mayara man niya sang temprano sininga pamaskwa. Atensyon sa mga taga Villa Juanita, Pavia, Iloilo. Villa Juanita, Pavia, Iloilo. Iya sininga proof of purchase R. Florete Coupon, 28 anyos. Congratulations sa kay Hiolda Faye Sevillo. Hiolda Faye Sevillo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 55 minutos na kaligad sa takna sining alas 11. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sang imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo. Kabugusan nga 1,000 pesos, 500 pesos ka cash, plus 500 pesos ka balor sa gift pack na sunod pa sa Orocan sini iya nga balde. Sa liwat, congratulations sa kay Hiolda Faye Sevillo
sang Villa Juanita, Pavia, Iloilo. Iya sini nga proof of purchase R Florete coupon sa liwat. Congratulations! Ang aton sini nga daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo ang gintambungan sa aton sini nga Food and Drug Administration Representative si Mama Arlene G. Punzalan. Ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagatutok diri sa pagpalayag sa nga Bombo Radio. Ano pa ang ginahulat mo? Was-was naman dira sa paghimo sang imo sini nga entry week number 3 na kita karon. Subong Biyernes kita ngadlaw, may tubtublas 12 pa sa hapon buwas kadlaw ang deadline sa pagbato naton sa inyo sini mga entries para iya sa week number 3 sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa aton sini nga mga kabumboko sa diin 6 million pesos ang kabugusan sini nga premyo ipanagtag nationwide. Kag sa palabuton sini nga Enero, Enero 21 grand draw naton isa naman ka milyon ka pesos ang nagahulat sini sa grand draw grand prize winner. Sino ay hanang mangin na masunod sini nga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Ikaw na bala? Tikon na hindi ikaw magpasakop, hindi ka man magdaog gani. Kung gusto mo magpasakop, kapisan gin lamang kapital sila dre. Damo alam lang imo sini nga entries kay dako man imo sini nga tsansa nga magdaog. Kung ang isa ta pa ka winner kagaina, base ang pro ang imo sini nga swerte wala sa luto ari diri sa promo sa Bombo Radio sa 1-2 Panalo Part 21 na promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang istoryahan taman mga mainit karon iya nga balita nasyonal sa aton sini iya nga pagapangalagad. Ang inflation rate padayon iya nga nagasaka pero makasurvive kuno ang mga Filipino suno pa sa kay President Bongbong Marcos. Kag hindi kita kuno nga magkangawa nga maglambot kita sa recession hambal pa sang aton sini iya nga presidente. Well, bantayan inang detalye sa aton sini pa rin nga pagpalayag sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo pagkatapos ang Bombo Network News. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power line. Dang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 9, taong 2022 at 16 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinababantayan sa Department of Health ang mga bagong kumakalat na sakit sa bansa. Hand, foot, and mouth disease matatagalan pa bago magkaroon ng gamot at bakuna ayon sa isang eksperto. Ang Employers Confederation of the Philippines hindi raw sang-ayon sa rekomendasyon na patawan ng buwis sa mga bilyonaryo para gamitin sa Maharlika Wealth Fund. At ilang mambabatas isinusulong ngayon ang benepisyaryo para sa mga nurses sa bansa. Pasahod at mga karampatang benepisyo, ilan lang sa mga dahilan kung bakit nangingibang bansa ang mga medical frontliners. Samantala itong presyo ng sibuyas muling nagtaas, supply ng ilang nagtitinda sa Pebrero pa magkakaroon.
Sa ating international news naman, itong Russian President na si Vladimir Putin, inihayag na magpapatuloy ang pag-atake nito sa Ukraine energy infrastructure. Ibang sports balita, kauna-unahang babaeng Army Grandmaster na bumunas sa buong bansa sa chess tournament. Sa ating entertainment news, mga fans ng Filipino singer na si Jovit Baldivino bumuhos ang pakikiramay sa pagpanaw nito at ang Backstreet Boy member na si Nick Carter idinamanda dahil sa kasong rape. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iginiit ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP President na bilang principal, hindi daw dapat parusahan ang mga produktibo at may pera at kaltasan ang mga ito ng hindi patas. Ginawa po ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. ang naturang pahayag kaugnay pa rin sa naging rekomendasyon ng ilang labor group na bakit hindi na lamang buwisan ang mga bilyonaryo para i-invest sa Maharlika Wealth Fund sa halip na gamitin ang pera ng manggagawang Pilipino. Sinabi ni Attorney Sonny Matula, itong nagkaisang Labor Coalition Chairman, na hindi pa napapanahon ang pagbuo ng Maharlika Wealth Fund sa bansa at kung kailangang talagaan niya ito ay dapat na huwag isama itong pera mula sa pension funds. Una na ring sinabi po ni Nais Coronasyon Deputy Secretary General, itong sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa, itong sentro na ang wealth tax ang angkop na source para sa Maharlika Investment Fund dahil ang itong surplus fund, itong sobrang yaman ay dapat na hindi manggaling sa nakokolekta ng gobyerno na hindi kayang mawala ng gobyerno sa maling investment. Sa ngayon, nirepaso na itong panukalang Maharlika Investment Fund kung saan hindi na po kukuha ng pondo mula naman sa financial institutions gaya po ng Social Security System at ang Government Service Insurance System o GSIS. Sa halipa ay gagamitin na lamang ang profits na magmumula naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Narito pa ang tinig ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. I think there can be some level of taxation on the upper scale income, but as a principle, you don't punish those who are productive and who earn money. That is what our principle is in governance. You don't tax them unnecessarily and fairly. Maybe you can create some brackets, but you cannot punish people just because they're wealthy. Yan po si Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis Jr. Dagdag na pag-iingat ang kailangan ngayon habang wala pang bakuna at gamot laban sa hand, foot, and mouth disease. Ito ang babala ni Dr. Ron Ginsolante sa mga magulang kasunod ng pagtaas ng bilang ng infected sa ating bansa, lalo na sa mga bata. Sinabi ni Solante na para sa mga batang 5 taong gulang pababa, dapat silang alagaan o linisan ng magulang bago kumain. Kapag kasi nahawaan ng hand, foot, and mouth disease at nagkaroon ng ilang sintomas tulad ng lagnat, paracetamol lamang anya ang pwedeng ipainom sa bata o ang tinatawag na treatment support dahil walang over-the-counter drugs para rito. Samantala, sinabi ni Solante na pwedeng ma-immune ng isang bata kapag nalantad na ito sa nasabing sakit, subalit pwede pa rin itong muling magka-impeksyon. Kaya naman, mahalaga ayon kay Solante ang prevention sa pamamagitan ng paglilinis o paghugas ng kamay bago kumain at huwag basta-basta ihahawak sa bibig at mata ang mga kamay para hindi madantayan o makontaminado ng nasabing virus. Samantala po, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinababantayan na po sa Department of Health itong mga kumakalat na sakit dito sa bansa at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Pinakikilos na ng Palasyo Malacanang ang Department of Health upang dagdagan ang kinakailangang aksyon ukol dito sa kumakalat na hand, foot, and mouth disease. Yan ay kasunod ng mga panibagong kasong naitatala dito sa ating bansa. Sa labas mismo ng Metro Manila ay meron na rin na-record. Kaya naman, ayon sa Pangulo, kinakailangan ng iba yung pag-iingat at hindi rin dapat lubayan ang pag-iingat ukol pa rin sa COVID-19 dahil hindi pa natatapos ang pandemya.
ibig sabihin na niya kung anong pag-iingat ay dadagdagan pa ito. At kung ito ay may mga naitatalang mga kaso na multiple incidents o multiple cases sa isang particular na lugar, ay may mga hakbang na dapat gawin ang mga local government units at sa patnubay siyempre ng Department of Health. Kaya naman, sabi niya, ay mismo dito sa national government manggagaling ang mga direktiba sa mga susunod na araw. Tuloy naman ang Pangulo doon sa paghingi ng mga impormasyon mula sa Department of Health upang makapagdeklara kung ano mga kinakailangang hakbang at may pagkaloob ang kinakailangan doon sa mga komunidad, kasama na yung mga pangunahin na gamot at pasilidad para dito sa mga pasyente kung sakasakaling kakailanganin, at yung direktiba at pondo na ilalaan para sa mga kahalintulad na usapin. Kaugnay niyan, narito ang mga tagubilin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So we have to continue to be careful. I think I'm happy ako with the situation as it is now. We'll see. Let's let her do, kasi we are still not out of the pandemic. Bahagi ng pahayag ng Pangulo, ibig sabihin niya ay mas kailangan ngayon ng iba yung aksyon, pero kontento naman siya sa ginagampanan ni Undersecretary Maria Rosario Vergeire, at kailangan lamang talaga ng pagtutulungan hindi lamang ang ahensya o yung Department of Health, kundi pati na ang iba pang departamento ng pamahalaan ng kikilos para sa kahalintulad na issue, dahil nasubukan naman ito sa kaso ng COVID-19 pandemic na ngayon ay nananatili pa rin at hindi lang kakayanin ng iisang tanggapan ng pamahalaan, kundi ito'y tulungan hindi lang ng isa, ng dalawa, kundi the whole approach of the government ang kinakailangan. Ang Pangulo naman ay naghahanda na para sa kanyang biyahe patungo doon sa Belgium, at inaasahan midweek ay lalarga na ang Philippine delegation patungo sa naturang bansa. Bombo Gerald. So far, yung mga naglilipa ng sakit sa ngayon, itong COVID-19, yun na lamang mga sub-variants, wala namang bago. Pero ang dumarami ngayon itong hand, foot, and mouth disease, Bombo Dennis, at sabayan pa yan, syempre nitong COVID, meron din mga insidente ng itong dengue. So talagang kailangang mag-ingat itong ating mga mamamayan, itong ating mga kababayan, pero yung Department of Health talagang kailangan ding bantayan itong mga sakit na ito, Bombo Dennis. Tama yan, pero hindi lang ito nakafocus sa health concern na Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil pati na yung iba pang binabantay ng pamahalaan ay dapat na pakatutukan at bigyang sapat na atensyon. Kagaya na lamang nito, may inaasahan tayong sama ng panahon na papasok at posibleng mamaya ay isa ng ganap na bagyo ito, at patuloy natin yan imomonitor sa pamamagitan ng Bombo Weather Center, at yan ay ilalabas natin mamaya sa mga update. Sabi ng Pangulo, ang tagubilin hindi lamang para sa health ang kinakailangan natin bantayan, kundi lahat ng maaaring makaapekto sa ating mga kababayan. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, PAS Radio. Bombo! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just dunking yan. Hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Hindi po magandang balita sapagkat inanunsyo ng Meralco na magkakaroon ng taas singil sa kuryente po ngayong buwan ng Disyembre. Ito ay kasunod ng pagtatapos ng isa pang sa 4 na refund na ipinag-utos po ng Energy Regulatory Commission o ERC. Ang singil sa kuryente ay tataas ng 33 sentimo kada kilowatt hour ngayong buwan. Halimbawa, isang household na kumukonsumo po ng 200 kilowatt per hour, asahan itong dagdag singil na 66 pesos sa kanilang bill.
Para naman po sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt-hours, mayroong dagdag na 99 pesos. Sa 400 kilowatt-hour, mayroong dagdag na 132 pesos. At para sa kumukonsumo ng 500 kilowatt per hour, ay mayroong dagdag po yan 165 pesos. Kung magugurita, una nang ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission sa Meralco na i-refund ang halagang 13.8 billion pesos sa kanilang mga customer sa loob ng 24 na buwan o 2 taon. Sa iba pang balita, inihayag ng World Health Organization ang mga negosasyon sa isang draft ng pandaigdigang kasunduan upang mas mahusay na labanan ang susunod na maaaring maging pandemya na magsisimula sa Pebrero sa susunod na taon. Ang 194 members ng estado ng World Health Organization ay naghahabol ng isang kasunduan na naglalayong tiyakin na ang mga maling tugon na naging isang pandaigdigang krisis ay hindi na mauulit. Ang COVID-19 virus kasi ay pumatay ng 6.6 million na mga tao at puminsala ng nagkakahalaga sa mga bansa na umaabot sa trilyong dolyar. Inihayag pa ng World Health Organization ang hindi pagkakapantay-pantay sa pag-akses sa pangangalagang pangkalusugan at gamot sa buong mundo. Dagdag pa ng organisasyon, ang epekto ng pandemya sa buhay ng tao, ekonomiya at lipunan sa pangkalahatan ay hindi dapat kalimutan. Una na rito, ang konseptong zero draft ng World Health Organization ay kailangang palakasin ang kahandaan ng mga bansa habang isinasaalang-alang ang mga issue ng equity o pagkakapantay-pantay sa buong mundo. Samantala po, target daw ng Philippine National Police o PNP na makapagtala ng zero casualties sa lalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Inihayag ito ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. kasunod na rin nang isinagawa nitong inspeksyon sa ilang tindahan ng mga paputok sa Bulacan. Dito ay muling umapela sa publiko ang hepe ng pambansang pulisya na iwasan na rin itong pagtangkilik at pagbilis sa mga produktong ito. Ito anyay upang makatulong na rin na kusang tumigil at mabawasan ang mga individual na iligal na gumagawa nito. Malaking bagay kasi anya ang pagkikipagtulungan ng taong bayan upang makapit ito itong zero casualty o walang maitatalang mga injury para sa isang masaya at ligtas na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Itong dahilan kung bakit nagbigay na rin anya siya ng direktiba sa buong hanay ng PNP na makipag-ugnayan sa komunidad at mga barangay para magbigay ng kamalayan hinggil pa rin sa naturang usapin upang maiwasan na rin itong mga hindi inaasahang aksidente na dulot ng iligal na paputok. Samantala matapos ang nasabing inspeksyon ay isa-isa ring ipinakita ni Azurin ang ilang sample ng mga ipinagbabawal na paputok sa bansa tulad na lamang po ng Goodbye Bading, Goodbye COVID, Kwiton Parachute, itong Kwiton Bamba, Kabasi, Special Plapla, Atomic at Coke in Can. Sa iba pang balita, ang ilang mga mambabatas sinusulong ngayon ang benepisyo para sa mga nurses sa bansa. Habang ang pasahod at mga karampatang benepisyo, ilan lang sa mga dahilan kung bakit nangingibang bansa ang mga medical frontliners. Alamin natin ng buong detalye mula kay Bombo JC Galvez. Isinusulong ngayon na ilang mga mambabatas ang karampatang benepisyo sa mga nurses sa bansa bilang kakarampot lamang ang kanilang isinasahod at incentives kung ikukumpara ito sa ibang bansa. Sa pagdinig sa Senado, binigyan din umano ni Senator Grace Poe na hindi lang daw pagmamalaki ang ambag o dapat na gawin ng gobyerno sa ating mga nurses, mataas na pasahod, nararapat na benepisyo ang kinakailangan nila para hindi na umano mga ibang bansa pa. Mariin ding inihayag ni Senator Grace Poe ang pangangailangan ng mga Filipino nurse na aktual na benepisyo upang maisagawa ang nursing practice. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Grace Poe. As I seek the adoption of Senate Resolution number 347, I also seek more than just a commendation and recognition from the government. Hindi lang dapat bragging rights ang ambag ng gobyerno dito. Our nurses can only do these heroic sacrifices to the extent that they are taken care of. May pandemic man o wala, patuloy na pumupunta sa ibang bansa ang ating mga nurses para magtrabaho because here in our country, they continue to endure low salaries, poor working conditions, and delays in their allowances, just to name a few. We need to resuscitate our nursing profession.
If there's anything that this pandemic has proven, it is that our healthcare workers are the backbone of the health of the nation. Yan ang bahagi ng payag ni Senator Grace Poe. Sa co-sponsorship speech ni Senator Grace Poe sa Senate Resolution number 320, ang pagbibigay parangal kay 16 persons para sa kanyang makasaysayang kontribusyon sa nursing sa Pilipinas at sa sektor ng pangangalagang kalusugan, sinabi ng mga Filipino nurse na mas pinipili nila umanong magtrabaho sa ibang bansa kaysa magtiis sa mababang sweldo, mahirap na kondisyon ng pagtatrabaho at pagkaantala sa mga allowances. Dagdag pa ni Senator Grace Poe, ang pag-upgrade ng sahod ng mga nurse ay ang pinakamaliit na magagawa para sa sakripisyong ibinigay nila sa pag-aalaga sa mga pasyente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala sa iba pang mga balita, na haharap din pala sa reklamo ang isa sa mga suspect sa likod ng pagkawala ng ilang mahilig sa sabong ito mga sabungero sa tangkang pagpatay at kidnapping na isinampa ng isang pamilya dumagat sa Tanay, Rizal noong 2019. Sinabi umano ng complainant na binaril siya ng suspect na si Julia Patidongan o itong si Dondon, gayon din ang kanyang ama sa magkahiwalay na insidente dahil sa lupang sa alitan po ng lupa. Ayon sa complainant, nagsampa sila ng reklamo sa Binangonan, Rizal, ngunit wala pang progreso dito. Sinabi ng complainant na dati siyang nagtatrabaho sa Patidongan Building Fences, ngunit tumigil siya nang sinubukan umanong agawin ng suspect ang ari-arian ng kanilang pamilya. Kamakailan lamang ay naglabas ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng composite sketches ng dalawang suspect, kabilang si Patidongan sa pagkawala ng isang sabungero doon sa Laguna. Nakuha ng Criminal Investigation and Detection Group ang cellphone video kung saan nakita ang dalawang suspect at si Michael Bautista, isa sa mga biktima sa labas ng isang sabungan sa Santa Cruz noong April 28, 2021. Kaya naman, isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan ng isa pang suspect sa naturang cellphone video. Una nito, marami pang reklamo ang isinampa laban kay Patidongan at sa kanyang kasama, kaugnay pa rin sa pagkawala ng mga sabungero. Sa karagdagan pang mga balita, pinulong ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang ilang manufacturer at retailer ng mga paputok sa Bulacan. Ito ay matapos na magsagawa muli ng inspeksyon ang pambansang pulisya sa pangunguna mismo ni Azurin sa ilang mga tindahan ng mga paputok sa nasabing lalawigan. Layunin nito na muling paalalahanan ang mga may-ari at nagtitinda ng mga firecrackers at pyrotechnics na iwasan ang paggawa at pagtitinda ng mga iligal at ipinagbabawal na paputok sa bansa. Nakasaad kasi sa batas na ilan sa mga mahigpit na ipinagbabawal sa Pilipinas ay ang mga paputok na may bigat na higit sa 0.2 gram o hindi hihigit sa 1/3 teaspoon ang lamang pulbura, at bawal din ang oversize na mga paputok at gayon din ang paputok na imported o gawa sa ibang bansa. Samantala, sa naturang pagpupulong, sinabi rin ni Azurin ang planong pagsasaayo sa patakaran at pagbibigay ng lisensya sa mga pwedeng magkaroon ng lisensya. Layo naman ito na tulungan ang mga bagong manufacturer na makakuha ng permit upang mabigyan na rin anya ng hanap buhay ang iba pa sa ating mga kababayan. Bombo Entertainment News. Entertainment News.
Ito magandang balita, batang-bata pa ito. Yung mga fans ng Filipino singer na si Jovit Valdivino bumuhos yung pakikiramay sa pagpanaw ng singer, habang itong Backstreet Boy member naman na si Nick Carter idinamanda dahil yan sa kasong rape. By buong detalye si Bombo Chill Emprido. Sinampahan ng civil cases ang Backstreet Boy member na si Nick Carter dahil sa kasong panggagahasa sa isang fan noon pang taong 2001. Ayon kay Sharon Ruth na noon ay isa pa lamang teenager, pinilit umano siya na gumawa ng sexual na gawain sa isang tour bus na ginamit sa mismong concert ng singer at pagkatapos ay doon na siya ginahasa. Matatandaan na naharap na rin noon ang singer sa dalawa pang kaso o babae, ngunit hindi rin ito napatunayan. Sa ngayon, tahimik ang kampo ng Hollywood singer at nagluluksa pa rin sa pagkamatay ng kapatid na si Aaron Carter. Samantala, malungkot na balita mga kabombo at ka-Star Nation dahil pumanaw na ang Filipino singer na si Jovit Valdivino. Nakilala siya dahil sa kanyang kauna-unahang pagkapanalo sa isa sa pinaka-prestihiyosong singing contest dito sa Pilipinas. Ayon sa kanyang ama na si Hilario Valdivino, 5 araw ring ginamot si Jovit sa ospital at pumanaw ang singer bandang 4:00 kanina ng madaling araw dahil yan sa mild stroke at komplikasyon. Lubos naman ang pakikiramay na natanggap ng pamilya ng singer dahil na rin sa iniwan itong legacy sa mga pinasikat na kanta. Sa ngayon, pinatapos na ng pamilya Valdivino ang wake arrangement para sa namayapang singer. Ayan muna ang latest update mga kabombo at ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chile Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, umaabot na sa 250 hanggang 270 pesos yung kada kilo ng sibuyas ngayong linggo matapos ang presyuhan nito noong nakaraang 230 pesos lamang. Ito ay matapos na magdaan ang kakulangan ng supply nito. Kaya ang ibang mga nagtitinda ng sibuyas at ang mga supplier ay kinakailangan pang maghintay muli ng panibagong supply nito mula sa kanilang mga pinagkukuhanan. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin ang bumibili ng sibuyas, lalo na't ilang linggo na lamang ay nalalapit na itong araw ng Kapaskuhan. Dagdag pa dito ang patuloy na pagtaas ng presyo ng sibuyas. Iba pang mga bilihin ay kaugnay na rin sa inflation na naranasan dito sa ating bansa. Gayunman, sa buwan ng Pebrero pa lamang umano magkakaroon ng panibagong stocks at supply ng sibuyas, ngunit siniguro naman ang mga supplier na sapat ang kanilang naimbak na produkto hanggang sa Enero sa susunod na taon. Sa iba pang balita, bumaba ang bilang ng mga bilyonaryo sa mundo ngayong 2022 ayon yan sa UBS, the biggest bank sa Switzerland. Ilan sa mga dahilan ay ang nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Russia at Ukraine, paghigpit ng monetary policy, pagbagsak ng stock markets at pagtamlay ng ekonomiya ng China. Ayon pa sa UBS, isa din sa largest wealth managers sa buong mundo, mayroon silang $2,668 billionaires noong Marso ng kasalukuyang taon na mas mababa ng 87% sa nakalipas na taon. Ang kabuuang yaman at bilang ng mga bilyonaryo ay posible anyang nag-umpisang bumaba noong March 2022 bunsod ng pagsadsad ng asset prices. Ngayong taon, mayroong 273 na bagong bilyonaryo sa mundo habang nasa 360 naman ang nawala sa hanay ng mga ito. Ang mga sektor na may pinakamaraming bilyonaryo ay may finance at investments na nasa 392 at nasa technology na 348. Pinakamaraming bilyonaryo ay mula sa Asia Pacific region at bagamat bumaba ito sa 1,084. Tumaas ang bilang ng bilyonaryo sa Amerika mula 735 at 724. Samantala, binigyang diin ni Employers Confederation of the Philippines, Sergio Ortiz Luis, na umaasa silang maaring ipagpaliban ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nakatakdang pagtaas ng kontribusyon po ng Social Security System o itong SSS, maging itong Philippine Health Insurance Service o PhilHealth sa susunod na taon. Ang pagtaas ay ipinag-utos umano ng batas, ngunit sinabi ni Ortiz Luis na dati na silang humihiling sa Kongreso para sa isang amendment
at hindi ito naaksyonan ng nakaraang administrasyon. Anya nung nakaraang taon ay pumupunta umano ang kanilang grupo sa Kongreso at ang Kongreso ay nag-issue ng authority to the President na pwede niya itong galawin o i-postpone yung pagtaas po ng kontribusyon. Dagdag nito ang pagtaas ng buwanang premium contribution ay habang nanatiling tumataas ang inflation, may kasama, hindi o itong makakasama o hindi maganda ang dulot sa mga manggagawa at maliliit na negosyo lamang. Kaugnay niyan, pumalo kasi sa 8% itong inflation noong Nobyembre o doble sa pinakamataas na limitasyon ng 2 hanggang 4% target range ng gobyerno. Kaya naman, ang pagtaas ng mga presyo ay nagresulta din sa underemployment o yung mas mababang bilang po ng manggagawa na nangangailangan ng mas maraming trabaho at yung oras ng trabaho upang matugunan ang mga pangangailangan at ang paghuhulog na din sa kanilang social security system at itong Philippine Health Insurance Service. Samantala, ang oras sa buong kapuluan, 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa ating international news, nangako si Pangulong Vladimir Putin na patuloy nitong papabagsakin ang energy grid ng Ukraine sa kabila ng mga laban sa mga sistematikong pag-atake na nagdulot ng milyong-milyong pagkasira ng mga infrastruktura. Dagdag pa dito, sinisisi ni Putin ang Ukraine na pagpapasimula ng isang trend ang pag-atake sa mga infrastruktura ng sibilyan. Ito ay nagtuturo sa isang pagsabog ng isang pangunahing tulay sa pagitan ng mainland ng Russia at annex na Crimea Peninsula sa kamakailan niyang binisita. Marami ang naging kontrobersyal tungkol sa mga bakbakan sa infrastruktura ng enerhiya sa isang kalapit na bansa, ngunit hindi umano ito makakagambala sa kanilang pakikipaglaban. Ang ilang linggong pag-atake ng mga missile ng Russia sa buong Ukraine ay nakakaapekto sa mga pangunahing infrastruktura na nagdulot ng pagdurusa ng mga Ukrainians dahil sa kakulangan sa tubig at iba pa nilang pangangailangan. Una na rito, iniharap ni President Vladimir Putin ang mga pag-aaklas bilang tugon sa pagsabog noong Oktubre sa tulay ng Kerch at inakusahan din ang Kyiv ng pagpapasabog ng mga linya ng kuryente mula sa Kursk Nuclear Power Plant at dahil sa hindi pagbibigay ng tubig sa Donetsk sa silangang bahagi ng Ukraine. Bombo Sports News. Sa itong sports news, nakuha ni Army Women Grandmaster Private First Class Janelle May Freyna ang kanyang ika-4 po na titulo sa Blitz category ng 2022 National Women's Chess Championship sa Grand Finals sa Philippine Academy for Chess Excellence sa Quezon City. Ibinulsa rin po ng 25 years old na si Freyna ang unang babaeng Grandmaster sa bansa. Itong pilak na medalya sa Standard Chess category at torneo na inorganisa ng National Chess Federation of the Philippines at binigyan ng sanction ng International Chess Federation. Ang 2022 National Women's Chess Championships ay bahagi ng paghahanda ng pambansang koponan para sa Asian Games sa Hangzhou, China sa susunod na taon at itong Asian Indoor and Martial Arts Games sa Thailand. Pinuri ni Special Service Center Director Colonel John Oliver Gabun si Freyna sa pagpapakita ng talent ng mga atleta ng RB hindi lamang po sa panlabas na sports kundi maging sa indoor sports tulad ng chess. Anya ito umano ang pangunahing katangian ng isang atleta ng RB. Sa ngayon matindi pa rin itong ginagawang mga pagsasanay ng nasabing Army Women Grandmaster para paghandaan pa itong kanyang mga susunod pang mga laban. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa Greenland ay ipinagdiriwang ng may mga maraming kandila sa paligid at tampok din doon ang red-orange na mga bituin na ang ibig sabihin ay isang kasaganaan ng katangian nila sa Pasko na makikita sa halos lahat ng mga bintana. Sa mga bayan naman, ang mga kandila ay sinisindihan kasabay ng Christmas tree sa unang linggo ng Adbyento. Ito ay nagbibigay ng dagdag na ginhawa para sa karamihan ng mga pamilya sa paggawa ng mga dekorasyon sa Pasko, pagkain
pagkain at mga sa matamis nilang pagdiriwang ng Pasko. Mga kabombo at ka-Star Nation, 16 days to go na lang, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bast Radio Bombo! 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Yari anay sa aton sining mga kabombo sa mga nagapamangkot tira bombo chaman nga mga produkto nga amon siniyang tipunon para nga makabasakop kami sa 1 to Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM. Isa aton sining mga kabombo kahapos gid lamang magpangita sa mga produkto kay sa tagsa sini ka matag adlaw aton sini nga ginagamit kag subong man available gid ini sa mga merkado, sa mga grocery stores, sari-sari stores sa palibot sa tagsa sini ninyo ka lugar. No, sarang sini ninyo nga mabakal sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no, katulad na gid lamang sa Ladies Choice sa mayonnaise, Mac-reunion na with my one and only love, Ladies Choice mayonnaise, isa ka empty stand-up pouch or label sa mayonnaise ukon na sandwich spread. Isa ton sini nga mga kabombo nami ni siya yang palaman, no? Ipalaman mo ni sa tinapay ang sandwich spread. Ang mayonnaise pwede mo man ining mahimo iyang palaman. Pwede mo man magamit sa imo sini iyang macaroni salad. Kag kun palaman naman nga iya sa aton sini mga kabombo anong partner sini? Syempre kape. Kag kun mga peka why na sang iban Nescafe. Bango na with Nescafe. Duha ka empty sachet sang creamy white 29 grams ukon Nescafe Original 26 grams ukon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, Nescafe Original Twin Pack, Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Ukon tatlo sini ka empty stick ukon pack sang Nescafe Classic 2 grams. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. One product sticker kun kupon sang tanan sini iyang product sticker sang Bombo Radio o kun product sticker o kun kupon nga nag-angkon sang tanan nga Bombo promo title. Isa na iya ka entry. Silver Swan sukang puti, sarap asim amo ning nagapanamit sang aton sini nga mga linuto. Pinaksyowan man dira o kun adobo, no, kag iban pang masahe isang paggaluto sini. Butangan mo sa Silver Swan vinegar, sarap asim gid na iya sa aton sini mga kabombo. One empty stand-up pouch or paper label sa Silver Swan vinegar, isa na ka entry. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Jesse Sais Diaz lagi lamang kag Pasko na gani kun way pa ikaw sa may napinsaran dira nga irigalo, no, memorable gift, no, para iya sa imo sining loved one o kung special someone, bakli siya sa alahas, relo, pulsera, singsing, aritos, o kung magprenda man ikaw sa item, maka 100 pesos purchase ka dira. Sa aton sining mga kabombo, may isa na ikaw ka kupon. Sa subong nga mga panyempo, ginapaabot aton nga by Saturday, may masulod naman iyang kalain siyang tiyempo, no? There is a Philippine Area of Responsibility kag lauman ta ang posible pagtupa man sang ulan. Sa aton sinima kabomboti from sunny days o kung mambal kita nagasingka lang init sa aring adlaw, magabaylo ini sa maulanon nga tsimpo. Di dapat pabakuron taton sini nga immune system. Mag-inom kita sa mga food supplement, panyawan basta said marketing tatak magaling. One empty blister pad or banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus bakaboy food supplement capsule ukon panyawan banaba plus garlic plus bakaboy food supplement capsule. Isa na ka proof of purchase. Sa aton sini nga mga kabombo magkuha sang isa ka white envelope, no? White envelope, long envelope, no? Isulat mo dira ang imo sini nga pangalan, address, signature, contact number, name sang proof of purchase, week number 3 kita kung gusto mo pa iya maghingagaw. Ang deadline sa week number 3 tubtob las 12 pa ha, sa udto buwas kadlaw Sabado.
I-address ini sa Bombo Radyo Iloilo kay City Tower Mapa Street, syudad sang Iloilo, ukon ihulog diri sa designated drop-box centers sa broadcast center, sa mga kabanuhanan, ukon sa palibot diri sa syudad sang Iloilo. Magpamati adlaw-adlaw sa Bombo Radyo Iloilo, bangod adlaw-adlaw, Lunes tungto Biyernes, tag-tatlo ang mga daog sang instant cash prizes kag gift packs. Ang kada daily winner magadaog sang 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sang gift pack kada semana. 15 ang mga daog sa hiwaton sining studio draw sa sulod sang 7 ka semana. Kung nalawagan ang imo sining pangalan, mayara ka sang 6 ka oras, no? Nga deadline agud makuha ang imoy premyo. Maklaim ang imo sining premyo. Kung hindi ka makaklaim sang imo premyo sa sulod sang 6 ka oras, ang deadline magagabot diwat sang panibag-o sining winner. Ang non-winning entry sa Lean Week number 1 tungtong Week number 7 ang kwalipikado sa pagahiwaton nga Grand Draw. Grand Draw ta, January 21, Enero 21 tuig 2023. May 4 ka mga regional winners nga magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao nga magadaog sang tag 50,000 pesos nga cash prize kada isa. Ang Grand Draw winner magadaog sang 1 million pesos ka cash. Sinungayhan ang panibago sini nga mangin katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Gani magpasakop na basi ikaw na ang masunod sini nga milyonaryo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balik-balik pa premyo na may cash siyahan pa. 6 million pesos nga cash siyahan in total prizes nationwide nga nagahulat sa mga maswerte nga winners. Kag 1 million cash ang grand prize nga nagahulat sa Grand Draw winner. 36 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Check naton this time si Bombo Jomar Villa. Kumadumduman sang nakaligad sini ang mga simana ginpabombo sa mga pumuluyo sa barangay Tamuan, Haniway, Iloilo City or Haniway, Iloilo. Ining pagkutkot dira sang kabahin sang Halaor River Development Project nga kun sa din ginakangawaan sa pagkutkot, no? Wala maulian tibasi kon magluntad ang landslide kay nagakataltal ang duta. We have this good news kay namat-amatan na kuno nga ginatampukan ang nasambit sining lugar dira iya sa nasambit Manya Banwa. I-check naton bala si Bombo Jomar Villa. Jom sa report ta please come in. Nagpasalamat diri karon ang pumuluyo diri sa may bahin sa barangay Tamuan 2 Banwa sa Haniway, Iloilo matapos nga amat-amata na solusyon ang ila sini karon nga problema dira sa lugar kung sa diin usmod ang duta tugaman sa sining pag kutkot dira sa sining pag plastar sa sining proyekto dira nga Halao River Multipurpose Project. Kung sa diin pila ka mga pabalay dira karon ang naapektuhan man sa sining nasambit nga proyekto Bombo Champ sa matandaan sa aton nga mga kabombo ang ginapalabot diri nga concern sa mga pumuluyo dira nga for almost nga 2 na katuig nga way gid kuno ya masolusyonan ang ila sini nga problema nga tinagosmod dira ang duta at the same time way kuno ginaulian ginbalikan sang duta atong mangin na tampukan nga o kuno ginkutkutan ni karon nga ginbutangan dira sa nga sining kanal nga diyan sang tubig. So way gyapon ulian amo to nga ti makita na to nagausmod ang duta dira sa may magtimbang bahin sang area kung sa diin kung magbubo ang ulan domo na nagakangawa dira ang mga pumuluyo sa area Bombo Champ kag tiya mo gani nga ginapalabot diri sa mga pumuluyo diri sa may Bombo Radio ang ila sini nga concern nga tingin tiwaan man naton nga mapalabot diri karon sa National Irrigation Administration o kung niya Regional Office 6 nga muning nag-implement sa sining proyekto. So mo to nga papalo up sila agin explain man nga ti bangod sa sining bagyo nga paeng nga doon delay man kag at the same time ti ang inang proyekto medyo malawig amo na nga duay nila gilayon dali-dali nga natapukan kay ti ongoing pa karon ang nasambit nga proyekto Bombo Champ kag ti and the rest nga sa sining concern man sa pumuluyo dira agin padulungan man sang taga-niya dira sa lugar kag same time din nag-coordinate man sila sa kontraktor nga Daiwo so buto nga agin mata-mata na dira tambak sang duta agod nga ang isa dira sa ginamantang solusyon nga hindi na ya magusmod ang duta
Bumutsam, no? Hindi na tugad sa landslide kasi kung may duta na sa dalom nga naga-support, so ang duta iya nga naga-slope dra skillet, so hindi na yan dali ma-osmod mo. So sabi sa dalom, no? Kung nakita natin gani nga temporaryo ining gimbutangan dala sa tanner bag nga support man, no, sa sining pag-os dala sa duta. Kasi kung ang taon natin, wag yun sa mga dagkong kahoy da, no, nga nagatindog sa may babaw, amo na nga ang mga pumuluyo dito nga nagreklamo nga do ka tatlo gid kuno sila magilis to sang ila sining kudal kay ti amo na blang nga do naga-osmod ka nagos-os ang ila sining duta dira kan same time tiyang iban nakawatan pa kay ti siyempre way sang kudal, way sang cyclones palibot, di sila makapatukod dali-dali bangod sa sining nagos-os dira yang duta. Ti ang pagpasalamat diri ni Ma'am Salvacion Acanto nga muning apektado dira nga pumuluyo man sa lugar, Bombocham, ti ang pagpasalamat siniman sa taga-diya kay sa kontakto nga tingin nakuha na. At the same time, ti diri man sa Bombo Radio nga suno sa iya nga duway kuno ni solusyonan kung hindi ya pa ipalabuot diri sa Bombo Radio. Amo na nga ti nagpasalamat man sa diri nga sa almost nga ti duha ka tuig nga ilang nga problema nga subong lang matamat karon nga solusyonan Bombocham. Si Ma'am Salvacion Acanto bla, no, sang may taribo dire karon sa Bombo Radio. Umpisa pa lang kahapon. Bali duha di ka adlaw subong. Oo. Protest may development Oo, may development ano lang liwat ako kun nalimbawa nga ano gid Ti pila na ka. Oo, pila na ka tuig ning concern problema nyo da ma'am nga do subong na ni na ano da na tuhan. Duha na ka tuig nga ginareklamo ko. Oo. So at least na ano gawa do na ano na matamat na. Ginamatamat naman oo. Oo. So nagreklamo gid ani sa Bombo antes na magulag. At pasalamat gid ako sa Bombo kuno ay sa bulig ka Bombo. Wa ay ginanda din ano, wa ginanda din nga buhay ko nga ginareklamo, wa ginanda matawaan kang ano tawag dia. Wa ginanda mahulag in ano ang ginareklamo ko kananda. Kada lang natawaan ka atensyon na delikado ra gali ang balay ko. Salamat gid ako sa Bombo kay Bombo Jomar kanimo Bombo Jomar ay tumaay nimo. Okay lang no. Public service at least may development to. Subong ano ligad to 200% ka nga wa nyo mga pila na percent subong. Mga 50-50 na lang Medyo 50-50 pa. Take on mga butangan na tanner bag kag temporary lang ng tanner bag mo. Temporary lang kani man kuno. Pero kung Ti mo to ang pahayag diri karon ni Ma'am Salvacion Acanto Bombocham ang plano gid diri nga ibutangan na sa permanent solution o kun ang iding ilasin dira karon nga area kasi kung mahumana ini pa simintuhan na sa may kilid pero ti na ulat ba di karon kung ano ang nagakaigo dira karon nga design ang ibutang dira sa ipatuman dira sa area agod nga ti bisan ulan man o kung pilada ka ulan ang matupa so hindi mausmod ang ining duta dira sa mapumuluyo sa may nasabit nga lugar Bombocham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Iginacknowledge man naton ang paghatag sa nagakigo sini iyang igtulupangod sa National Irrigation Administration kag sang kontraktor diray. Pero ti saton sini nga mga kabombo amo gid man sini nagakadapat mo. Hindi iya butsilingon kay ongoing dira ang project. Ang project lang yang inyo sini iyang tindiron kay nalakip man ini saton sini nga mga kabombo sa kontrata sa paghatag man sa kigo sining tulupangod sa posible mapiktuhan sining proyekto, no? Sa aton sining mga kabombo katulad ng ilamang sa mga taga-barangay Tamuan dira nga duwa na nila katuig gin reklamo ini ginahimo lang sila iyang trumpo, no? Orbula nga ginapasa-pasa ti naglabot sa punto nga gindangop nila dis Bombo Radio. Ginlabot naton ang National Irrigation Administration
kaga amo pa lang to kaga naaktuhan ang nasambit karon iyang concern nga ginpabumbo diri sa mga taga-Tamuan haniway Iloilo. Amo ni bilang hambal naton nga dapat ang mga talatapan sang gobyerno ang hatagan nyo sa nga mas nagakigo sining tulupangod ang mga taxpayer. Ang mga taxpayer nga konsedente bangod sa ila may sarang kamo nga isunad kag pabukalan sa inyo siniya tagsa sinig panimalay. Hindi nga ko na hindi pa kamo pagtuhil-tuhilon sa aton sin makabumbo hindi mo magulag. Tiyan mo na kabay pang mangin na ihimplo ini sa tagsa siniya ka mga proyekto nga mas pasulabihon ng mga taxpayer. Sa aton sini nga mga kabumbo kon may ara sang natugang nga huol ti as much as possible or as soon as possible nagakadapat nga tagan ini sa nagakigo nga solusyon. Para nga hindi na magproblema ang mga taxpayer o kung mga pumuluyo nga malabutan sining proyekto sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Nagakadapat dulaon na naton ang kinaandan sa aton sinimatag palamati hinabi pa sa mga concerned government agencies nga kon na magpatuman kamo iya sang proyekto kag malabot ang private property timas nagakadapat gid lamang banwang padasigon expedite ang paghulag sa mga dokumento agod nga kon makatugagin man kamo sang huol sa ila sini nga propiedad may ara sila sang nagakigo sini nga compensation. Kag kon may mga kahangawa katulad sang landslide bangod sa pagpanigayon sang proyekto timas labi kag labaw nga amo ning hatagan sa nagakigo sini karon iya nga atensyon sang mga kontraktor kay tinalakip man inas kontrata kag subong man banwa ang kwarta nga ginagamit sa sining pagtukod sa nga proyekto taxpayers money sa aton sinimatag palamati. Kaya mo na nga mas labi kag labaw nga dapat sila iya ang i-prioritize naton. Kag dulaon ta naman ang kinaandan nga before mapuslan sang pumuluyo sang taxpayer ang isa iya ka proyekto sang gobyerno kinahanglan nga antusan, kinahanglan anay nga maperwisyuan, kinahanglan nga mangin problemado. Kag higos-higos na lang banwa nga magbalatian ang taxpayer sang konsumisyon. Katulad na lamang sining ginapangatubang karon nga problema sa mga taga-syudad sang Iloilo kag banwa sang Pavia, mga commuter, mga taxpayer, sining halit nga tuga sang nagakaigo kag nagakadapat gid lamang i-demolish na nga ungka flyover sa aton sining mga kabumbo. Tiyamakon mo sini banwa 2019 nagsugod ining proyekto nagsalida sa pag-construct 2019, 2020, 2021, ma-end ng 2022. Ang sugod gid sini, ari diri ari diri ang tawag si gani. Papilis. Sa aton sini nga mga kabumbo. 2019 ni nagsugod ang phase 1 kung hindi ako magsala. Do June kung May. Basta dira sa aton sinimatag palamati or butang tapabi last quarter sang 2020, 2021, 2022 ti manug tatlo nagtuigo kay ma 2023 na kita sa aton sini nga mga kabumbo. We cannot afford sang istorya nga maayo naman na kung mahuman na. Kay ti ari isa ka pinakadako nga example, ihimplo sa aton sini nga mga kabumbo. Nahuman na tuod
Pero imbis iya nga conveniente, more mangin conveniente, ang aton sini nga pagbiyahe or convenience, comfort, ang ihatag sining ungka flyover sa aton sinimatag palamati, ang natabo iya halit perwisyo problema. Bangod sa dipiktuso sini nga sa isang proyekto sa aton sinimatag palamati. Ti mangkuton mo ang Department of Public Works and Highways, si Engineer Alfruto, ang Assistant Regional Director, permi lang siya sa bidding, kaga waay gid kuno untat ang bidding subong sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways sa Regional Office 6. Ti kaon-kaon man kamuda, basi magkalamatay kamusguto, magprote matanyo kaga magdiliwal kamuda. Kay waay gid sa makanting oras mo. Bisan 5 minutos lang abi, waay gid. Kay sako sila kunos binigay sa aton sila magkuturan. Ti kung hindi makahambal ang Assistant Regional Director, tigin pamangkot na to ng Regional Director dinaw. Ti otro man ang Regional Director, otro man ang Regional Director, kay ti abi gani naton sa aton sini nga mga kabombo na sulbar na tong problema naton, no? Ang mga previous regional directors ng Department of Public Works and Highways nga konseriin, ang kinahanglan mo pa iya nga magsindi sang 197 ka itom nga kandila, kag pula nga kandila, kag puti nga kandila para magtuhaw sila. Kay do mga tamawo do kasubong iya sang mga ining mga ano ganing tawag sila Bumbo Umel? Ang mga inkanto bla, now you see, now you don't. Kung kisa makita mo, proti, do hindi ka kabalo kung na may dila o kung waay. Kag diri gani iya nagapaminsar kita, ano man kay sindige man sila sa ila sining trabaho, sa aton sini makabumbo, panos na iya ang rason nga ti kung maghambal gi marabi bumbutsam ti anon mo kay pagbulos ko ya pag take over ko or pagbulos butang dira sa kon as DPWH Regional Office 6 Director natukod na iya previous administration para tiyan sabat ko na iyaway kulabot kung kay sino man nga Herodes iyang administrasyon bilang Regional Director natukod ina. Kay bilang Regional Director, responsibilidad mo ina nga hibaloon kung ano mga ongoing projects, ano mga proyekto nga nahuman, binulan, before ikaw nga magpungko dira or after ikaw nga magpungko dira or before ikaw magbulos as Regional Office Director. Tanan-tanan, dapat mahibaluan mo ni. Pa-brief ikaw, pamangkot ikaw sa mga opisyal dira, ngara dira. Budlay gidaw sa aton sino makabumbo. Kaga nagtiklop subong, kagdo kasubong iya nga nautod ang dila sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Nga sila ni dapat ang nagasukot karon sa kontraktor nga International Builders Corporation kag pa-explica ron patubangon sa pumuluyo kay may kinamatarong ang pumuluyo nga makabalo kung ano na ang plastada sining ungka flyover. Pero wala. Kaisa lang kabes nagatubang representative from International Builders Corporation kag nagpropasalig patong at hindi niya gusto ang mga kapwa Ilonggo niya nga mag-suffer. Kag hindi na sila gusto nga may mga isyo pa sa kahanginan nga ginabuyagyag ang pagkadipiktuso, ang pagkaproblemado, kag pagkainutil nga sahi iya sang proyekto ining ungka flyover. Nabatian ko man nga ti sa karon sa aton sini makabombo
bilang isa iya ka kontraktor, former kontraktor, nagsulod iya sa public service sa ngalan sa nga representative sa nga Uswag Ilonggo. Oh. Bisan hindi ta napaghambalon kay hambalon ta pasubong sadto, no? Ti connected si Congressman Jojo Ang sa International Builders Corporation sa aton sinimatag palamati. Ti may istorya ko na batian nga sa isa ko kapag sinapol, bugalon pa siya nga kumparar niya ang kaugalingon niya sa kay former Senator Franklin Drilon. Nga kung may big man kuno sa Senado, may big mouth naman sa Kongreso, kagang big mouth sa Kongreso, siya! Paano ka nag-big mouth sa Kongreso, abi sir? Nga bisan gani diri sa Iloilo, nga amo ning ginarepresentar nimo, white make batik tingog mo? Oh? Ang dapat ikaw ang ginalauman dira nga magpahusisa. Galing kiti grupo sulod sako. Alalay pahusisa inatukron taga IBC kay dito man siya sa IBC halin. At the end of the day, pumuluyo, taxpayer yang nagasuffer. May mga suring pa kayong nalalaman. May mga geologit grouting pa kayong nalalaman. May butang-butang pa kamusang arko nalalaman. Osmod mangyapon. Maluoy, kamo, kabay pa, nga ining pag-usmod sang ungka flyover, hindi iya mangin simbolo sa pag-usmod sa mga pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Hindi ba? Kag sa mga matag-as naton nga opisyal, butangin nyo man di sang regional director nga kabalo magamba kag hindi buki sa media. Araw-araw pa ya. Bisan motherhood statement, hindi kay kabalo magbuya si direktor ni Ribuino. Himo ka na lang tulit si plan ma'am kag maglibod. Di gani, prito ka na lang to chicharon bituka kag ilibod. Kay sa imo siniiya nga aktwasyon kag performance sa regional director diri sa Region 6, hindi ka ngayan. Hindi ko lang pagamba nga libod ka na lang to balot kay do lang alang ka sa balot. Oras 58 minutos na kaligad sa takna sininga. Last 12. Pagbalik ta ang traffic rerouting scheme sa ungka flyover, ginpauntat sa aton sinima kabumbo kay abi nila abi nila makabulig. Ti sa gipatuman kagapon, halit ang tuga. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kun kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sang mga ambahanon sang Pasko. Magprepara sang imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung iniimo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM.
Bangod malamig ang panahon sang Paskwa, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga balasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups, kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Paskwa kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon.
Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report Kaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa gihapon ka po Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Driman sa aton sini iya nga pagpangalagad. I-check naton ang balita ni Bombo Angel Tan. May kantanan sa sining pauntat sa sining traffic rerouting scheme dira sa may Ungka flyover nga kung sa diente isa to ka experimentation kag ang nagdisenyo kuno tong Department of Department of Public and Works and Highways man to kuno suno kay SBP Trimanyes kun si Sir Jack naman niya pamalonti well coordinated kuno ini sa via LGU kag sa public or sa traffic management office sang nasambit sini nga banwa pero kagapon kinagual problema kag damo sini ang nag-init sang ulo no sa aton sini nga mga kabombo ang na-experiensyan sang mga motorista kay imbes maganhagan iya ang pagpugok sa dalagan sa trapiko nagutok na gid no nadugangan na gid ang pagpugok sa dalagan sa trapiko tigin suspend na lang ni kay tiway man pulos mo. Bombo Angel, sa report please come in. Ginpauntat ang pagpatuman Bombo Cham sang carousel traffic scheme sa Ungka flyover bangod sa hindi nangin maayo ang resulta sang eksperimento. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, head sa Public Safety and Transportation Management Office, iya ginpahayag na naghuhulag matuod ang salakyan apang tituman kay hinay amuna nga nadesisyonan Bombo Cham kaupod ang Pavia Traffic Management kay Department of Public Works and Highways nga ipauntat ang carousel traffic scheme. Suno kay Mr. Jack Kunlo, gin-suspend after sa nga 3 ka oras na implementation ining eksperimento Bombo Cham kay nakita ang limitasyon sa nga sitwasyon. Kaya Bombo Cham tagambal si Mr. Jack Kunlo nga ti dugang pagdi nga rush hour ti at the same time ti Christmas nga mga events mula Bombo Cham ti kadamo na sang Christmas rush lakat. Yes, Bombo Cham, Christmas na mga events so party muna ang Bombo Cham kay kagapon daan holiday hambal ni Mr. Jack Kunlo ti sang rush hour, usually ang rush hour that's just say around mga 7 AM ti holiday wala gawas ang tawo Bombo Cham ti pag around mga 10 AM na didto na ibaluan kag didto nagpugok naman di ang mga salakyan nga ti hindi maayo ang nangin resulta sang eksperimento Bombo Cham kag dugang pa sa matungdan nga ti ang
mga truck nga ni Bombo Champ nga do isa sa mga nangin rason kung nagabugat ang trapiko Bombo Champ dito sa aming nasambit nga lugar. Kaga so far ang matabo diri Bombo Champ himuon na lang ang on and off nga oko na pagbantay bala Bombo Champ nga pasudlon ang sa piyak nga side kag at the same time like the traffic enforcer nga way Stop bala and Bombo go. Champ. Yes, Bombo Champ. Stop and go nga pamaagi. So ang matabo pag diri Bombo Champ nga amo ina ang pagahimuon so far sa subong sang bilang solusyon nila kag hindi na pagisundon ang carousel traffic scheme Bombo Champ. Kaga so far may yara nga kagapon sa pag-deploy nila sang Tinawo, may yara 16 ka personnel nga kung tani nga magbantay kaga agud nga padayunon ang okon i-implementar ang ining traffic scheme Bombo Champ. Kaga suno man kini Sir Jack Kunlo ti lang taon pagid nila kung ano ang pagahimuon sa mga madason nga adlaw in coordination man sa PAVIA and the Department of Public Works and Highways. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Mr. Jack Kunlo sa aton may interview. Sa Bombo Angel, no, after sa aton implementation kahapon, no, na ginpatigayon kita nga adjustment. So, gin-hold naton anay ang carousel type, kag gin-ubahan naton sa adjustment sa ground Bombo Angel. No. Sa subong, hindi na sa carousel type, kag kung makita ninyo, ang flow sa aton traffic, diretso man siya. Pero ang aton carousel type gin-design kang kahapon nga adlaw, gin-hold ito naton. No? So, nag-adjust kita. May mga ginpabilin kita ng mga flows sang traffic and gin-open naton ang intersection na nag-cross sa aton C1 road. To clarify, sir, baliging suspend anay so far ang ining carousel type scheme, sir? Yes, gin-suspend gid naton kahapon, no, after noon time, no, after 3 hours nga pag-implement naton because nga nakita naton ang limitations sa sitwasyon Bombo Angel, no, because nga ang one lane lang kita naton masudlan diri sa kilid sang flyover, no, from Pavia and from Iloilo City, no. So ang aton nga mga trucks, no, after nga na-lift naton ang truck ban, so ang aton nga mga trucks medyo nag-igod gid, no, sa pag-agi kay gamay ang dalan and nagahalong man ang mga driver. So nakita naton nga although moving siya pero hinay gid, that is why nga nag-decide kita upod sa Pavia, traffic management kag sa DPWH nga i-suspend naton and ma-adjust kita on the ground kag amo na gin-implement naton sa bong. So far, sir, ano ang observation nimo nga ati wala nangin epektibo ining carousel scheme at the same time ano ang naistoryahan mo, sir, kaupod ang iban pa nga mga just like ang Pavia o ng Department of Public Works and Highways, sir? Well, ang aton gid nga sitwasyon sa ang dalan dira sa area kag sang structure Bombo Angel, no. So from 3 lanes ka naga 1 lane ka na pag-abot mo sa kilid ng flyover. So bisan ano natin hindi sa aton liwat nga sitwasyon, no. Kahit bisan mapadasig natin ng flow pero paglabot natin sa kilid ng flyover, 1 lane lang gid ang maisa-isa lang gid ang salakyan dira sa sulod. So gitanaw naton nga hopefully with the adjustment kahapon in subong medyo nag-improve na siya gawa Bombo Angel. And amoy na ang sitwasyon nila naton subong and tanaw naton balan Bombo Angel is plus additional volume because nga nagasugod ng aton Christmas rush, no, sang Monday na notice naton nga gahasugod ng Christmas rush. So additional volume and way mangaliwat dira ang sitwasyon niya sang dalan naton sa area sang Ungka Pavia. So that's why nga bisan naton kinahanglan ang ma-improve gid, no, dako gid tani nga bulig kung matapos ang widen sa lugar nga no, kung mabutan naton sa 2 lanes. But as of the moment, ang flow lang sa intersection nga i-manage naton subong upod ang ara ang Pavia management, traffic management, da na critical, no, pag-manage ang stop and go naton. So for Sir Jack, ano ang mga factors nga nangin rason ko nga wala nangin epektibo ang implementation sang traffic scheme ni sir? Well, una gid medyo ang trucks gid, no, ang truck gid actually kung mga private vehicles lang makaya, no, naton. Unfortunately ang madlagko gid nga trucks kay pag-release naton after sa truck ban nagadulungan man ini sila. So amo gid ang aton limitations dira kang tungod nga one single lane lang siya ang kilid naton nga maagyan sila so nagahinay gid and hindi man naton pwede nga hindi kitag gid ang truck dira kay because nga main
main intersection inaano sang aton nga dalan halin from central south kag northern no dra nagka-cross. So that is why nga kinahanglan gid naton sila sang tagaan nga lapad ni dalan ina mo ng intersection ang malapad ni dalan dira sa Subong para mga cross sila. That is why gimbalik naton open. Well, sa Subong gina-observe naton kanang flow. Ang pinaka main target lang man naton dira Bombo Angel nga kung diri ka sa city nga side hindi gid siya maglapaw sa Christ the King no. Basta ka moving lang sa kasi una balaan sa mga first year of implementation naton nga labot ni siya sa may sambag sa may lapit sa traffic light naton sa una no. So from nagsugod na ang construction na pa-improve naton na na-maintain naton nasa sa may Christ the King lang ang buli. So mula na no strict implementation gid ang aton nga no loading and unloading sa area kag amo na no ang pag-organize ang pagsulod sa aton nga mga salakyan from 3 lanes to 1 lane. Sir Jack, ayan hindi nangin factor ang holiday kagapon, sir? Actually, insakto na Bombo Angel kasi ang timplano pa sang rush hour naton, medyo matawhay, no? So after rush hour nagutok na because in abnormal kahapon ng volume sa rush hour kasi wala opisina. So siguro nagwa nang aton pumuluyo after sang office hours because naglagaw nagto sa mall sa city. So dito sa nag-increase ang volume that is why nga sang after 9 o'clock dito na nagtaas ang congestion. So makita naton ang volume nga nagsulod. So, abot nga hindi niya kaya ang volume. That is why nga gina-suspend natin paglabot sa noontime. So, why na natin ginpalabot pa pinaka-oras para mag-decide. So, ang aton nga committee dira nga nagaman, na-decide kita nga ibalik anay naton ang iban nga traffic scheme para nga makita natin ang diferensya. Sir Jack, so far kagapon, sir, mga pila ka personnel ang ukon mga traffic enforcer ang nagabantay, sir, kag nagamando, sir, nagamandra sa Mayfield that time, sir? Ang sa amon sa city nga side, mayara kita ya anom ka personnel din padala dira plus 4 sa aton nga plus pulo sa aton nga clearing personnel and augmentation no kahapon nga adlaw. So mga 16 kita ka personnel dira kahapon within the jurisdiction sa aton nga syudad. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management na ikaangtanan sa tipang pauntat sa carousel traffic scheme sa may ungka Bombo Champ. Aha. Sa aton sini nga mga kabumbo ang isa sa mga pinakamadasig sini iyang ma-decongest din ang traffic. Wala mo kung ano, Bombo Angel? Ano Bombo Champ? Tikon mayo tani ang pagtukod sinang ungka flyover ikuti dira na magi tani may iban sini nga salakyan kunti maganaga nang dang pagpugok sa lagas traffic ta galing ket anon mo kay Nutel. Bombo Champ kag amo man ang gani hambal ni Mr. Jack Kunlo nga so far isubong ang pagaymuon na lang ang pag-manage from 3 lanes nga agi sa salakyan into 1 lane dira amat-amaton nila kung nabuligan nila nga ti hindi magpugok bala Bombo Champ ang mga salakyan ti amat-amaton i-manage sang maayo ang mga salakyan kag kabay pa Bombo Champ kati this time Trevor Gidman be nga mas mangin maayo ang dalagan sa trapiko without considering man di Bombo Champ na Christmas rush nga daan Bombo Champ ti kadamo amo to kayang baling Sir Jack Kunlo kung mga private cars lang man tani do ma-manage pa nila apang hindi man naibitar nga kadamo sa mga dalagko nga salakyan nga nagaagi man sa intersection nga ni Bombo Champ. All right. Adtong adtong proposal ni SB Trimanyas nga gin-refer sa talatapan ni Mayor Luigi Gurusita testingan binila to i-implementar kung anong mangin resulta sadto no kay galing kiti kung kaisa base bala ang ideya sa iban sini nga tao amo ang makahatag sang alibyo base ang tanan nga credit ihaboy man sa ila pero kung granting for the sake of discussion at hagman tong hambal ni SBP Trimanyas kagapon nga sinya hindi taman niya kinanglan sang kredito or pagdayaw ang aton malang iya nga makatag kita sang ulo alibyo umahagan-hagan ato pagpugok sa dalaga sa trapiko nga hindi na mangin sulumpaan ang pagpugok sa trapiko dira sa may idalom sang ungka flyover, Jel? Yes, Bombo Champ, kag lantaon man naton kung ano ang manginilihok sang city government, may kaangtanan sa sining trapiko dira banda sa may ungka flyover Bombo Champ. Kaya knowing man bi nga pasulod pagwa man sa dira ang isa sa mga major nga alagyan pasulod pagwa sa may
diri sa syudad sang Iloilo kaga pagabantayan naton kung ano ang mangin update man ni Sir Jack Kunlo sa so far mangin dalagan ti kaya gimbalik nila Bombo Champ sa stop and go nga pamaagi ti ilang taon naton is mangin effective ini this time o kung manumdom naman sila sang bag-o nga ti traffic scheme nga agud i-implementar dira sa may Ungka Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Ceciliatan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sini iyang report. Now, ang problema sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, ang ginistoryahan ta dira pala na sa may Ungka. Para iya sa mga taga Central Town, perwisyo sa Ungka, paglabot nila to sa ganan, another perwisyo pagid. Sa aton sini mga kabombo. Amo na gani isa na siling ko na, no? Nagakadapat tapuson na ni. Ining nangin namatan naton bla. Dulaon ta na ning kinaandan nga kung may proyekto gani nga ginapatuman, may proyekto nga ginatukod, as much as possible uyag naton malikawan nga maantos anay ang taxpayer kay ti kon mahuman kuno ini mangin matawhay kag maayo na. No? Dumduman ko ni ang mga tinaga sang isa ka politiko sadto. Ginhutikan siya sang iya sini nga staff. Sir, grabe na gid ang reklamo sang pumuluyo. Bangod sa amo sini nga dalan, nagaantos na sila, tinuig ng antos nila. Tibala mo kung anong sabat sang isa iya ka opisyal? Sa niya pareklamuha lang da. Nya kay kung mahuman ina, mahipos man na mga tawo. Ti granting for the sake of discussion abi na human gid man ang dalan, naghipos ang tawo. Pero lain man abi iya nga senaryong natabo diri iya sa bahin karon sang Ungka flyover mo. Before pa man or during sa sining pagtukod sa phase 1, phase 2, kung ano na nga phase ni, damo man to reklamo sang grabe pagpugok sa dalagan sa trapiko, natuigan na duwa na katuig. Ginkalipay ta kay atlas naggabukas. Nakabatsyag man kita sang paghaganagan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa nasambit sining area. Ugaling, ang kinalain ng siniya banwa kay nagtuluhaw ang dipikto, usmod, balod-balod, baha, sa aton sinimatag palamati. Hasta iya naglabot sa punto nga ti makabig naton ining hindi na iya safe para sa riding public. Not safe or unsafe for public use. Kay ginsarado, gintukuran, usmod yapon. But silingon nga ang problema sinadriya hindi basta-basta. Sa aton sinimatag palamati. Kayang kanugon sinadiri ang kwarta sang taxpayer nga gingamit sa pagtukod sining wala pulos nga klase isang proyekto. No? Magbalik si Senator Sani Angarade. Doon nahuya na kuya nga magpakita siya. Nga man,
pagkadto ni Senator Angara ni grabe nga dayaw ya sa ungka flyover. Ang bilis ng biyahe ko, amo sinimusad to, napakaganda ng proyekto, so on and so forth. Igo mura, maigo lamang iya sa Waipulos sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag matsyag ko ang DPWH kag ang International Builders Corporation nagahigugmahanay. Kag nagapakamartir sa mga Department of Public Works and Highways. Oh? Sa aton sinimatag palamati. Ngati batuno nila ang tanan siniyang kritisismo nagikan sa pumuluyo. As long as ngati hindi lang iya magwa or waay lang sang bad light abe sa bahin sa International Builders Corporation. Kung na-perfect nyo na ang partnership ninyo sa pagtukod sa mga dipiktuso iyang sahi isang proyekto kag within sa inyo sining circle, everybody happy, siguro magalabot man sa punto nga dipinsahan mo di ba? Mayo tani kung ila ni kwarta ang gastos na dire. Kag before ako malipat sa aton sinimatag palamati, bukang bibig man ini sadto ni former Senator Franklin Drilon. Ngati naghambal siya nga ginpangitaan sa pamagya, gul mapunduhan, butangan sa flyover dira, 4 ni kabilog, so on and so forth. Kag nag-ride pa sila gani na bumumel pagkita bla yung ko nag-ride pa sila gani close up daw puwerte. Si Tibor ang nakamasdam lang kaputi, former regional director Tiburcio Canlas, Engineer Tiburcio Canlas. Ang nakapink si Senator Franklin Drilon. Ang nakaputi si Mayor Jerry Treñas. Ang naka-sky blue si Governor Arthur Defensor Jr. Take on mga after 2 years pa be? Or even a year? Amo lang kag pagtuhaw sang dipikto? Iho di karbon niya Ginoo. Grabe guro nga pinasikat ila ni. Kati sa akon puwersa na human ina. Amo ni ko kapalanga mga Ilonggo. Proyektuhan na sila damo-damo. Galing kiti dipiktuso mo pero wisyo ang tuga. Ano ay na may maako sumo nga kung anong plastada sila dire. Amo na nga niyang balko hindi ko ya gusto nga mangin simbolo sang pag-usmod sang ungka flyover ang pag-usmod man sang Iloilo. Nagakadapat may nagakaigo sining solusyon kag labi kag labaw sa tanan. Dapat may manabat sina diri. Kag ang una-una gid nga manabat sina diri dapat manwa amo ang kontraktor nga International Builders Corporation. Kung may plano man lang iya nga take over, pabayron sang liquidated the damages. Mas maayo pagin siguro kung i-blacklist na lang sila.
Kaya ti ko ma-blacklist ang International Builders Corporation. May posibilidad nga ti waay na sang perfect partnership sa pagtukod sang dipiktuso nga proyekto. Magluwas lang kung may mga na-establisar man nga perfect partnership ang Department of Public Works and Highways sa iban sini nga mga kontraktor. Ti Wi-Fi sa pala ni ginatukso ta? No? Kag we are still monitoring sang tatlo pagid iya ka mga flyover nga gintukod. Di Aganan, Buhang, kagang Hibawan flyover sa aton sinimatag palamati. Out? Para nga ti mapasiguro naton banwa nga gusto man ang ginakantuan sa aton siniyang nga ginapinamalhasan bilang taxpayer. And speaking of taxpayer or paying your taxes sa aton sini nga mga kabombo, yung remind ko sa ngakon sini nga kilala bala Bombo Chris nga dugay na nag-mention na nagligad pa ni nga tapos bulan pag sweldo ginilabla. Siling niya sa kon niya pamati ko sa imo Bombotsam sinya insakto ng ginhambal nimo nga nagademand ang taxpayer sa nga explanation, nagademand sa nga madasig sini nga pag-akto sa mga opisyalis naton sa gobyerno, nagademand nga kung may mga proyektong gobyerno tayo hindi na pagpantuson ng taxpayer. Nya una bes, insakto man ang hambal mo nga bisan diin ka na lang subong magliso, bayran mo gin ang tax. Siling niya akon gani nga tax lang tawa balaw. Ang ginabuhin sa akon, sa aton sinimatag palamati. Ang ginabayran ko nga tax. Siling niya daw, sweldo na iyasang isa ka job hire. Ti ginapinsar ko, nagakadtugin man ayhan sa eksakto siniya ang akon nga pinamalhasan, kabahin sang pinamalhasan ko, nagakadto sa kaban sang gobyerno, ginagamit gin man sa eksakto, or base gina-siphon lang sa mga kugtong isda na siya nga dako, no? Why na siya sa ngipon? Magkaon na siya sang iya sining nga prey or kalanuno niya, no? Ginasuyop yan na. Dako-dako na yan. Ba mo ng kugtong isda. Dako man na siya nga pagkaisda. Sa aton sinimatag palamati. Yati, basi malang bala ko na ginasuyop lang na sang kugtong kag tinagadirekta sa bulsa iya sang mga Herodes. Kay ti kung maghambal kita yung ginkaon sang Bakunawa Bombotsam, tiyang Bakunawa, mythical creature na iya. Ti pero kung kugtong, hambalo naton nga ginsiphon, ti existing species ina sang isda. Ti minatuod ina. Tiyan mo man sinaguro iya nga duway kita nakakita sang billboard sang program sang project billboard nga this is where your taxes go kay basi way man dira nagakadto aton sini nga tax basi laban pa na iyas ginansya or whatsoever.
Timayo lang na daya si Director Buino kay way nagagi. Si Engineer Alfruto, mut kung gagi na. Si Representative Jojo Ang, mut kung gagi na. Kagway man na nagagi ang taga International Builders Corporation. Di ba? Sa aton sinima kabumbo. Ang signatory sa kontrata dire Helen Edith Lee Tan, President, IBC, International Builders Corporation. Ti Ma'am Helen Edith Lee Tan, or kung sino man dira iyang representative ninyo, explicar nyo na dire explicar nyo na dire kung anong plastada sini nga nagamuhi sina ang sitwasyon sa Ungka flyover. Kaya kung rason-rason nyo kami nga tiginubraman na namon tanan, pero nagamu man nagyapon, hindi kami na sila magbaton. Kay inyo na iya obligasyon, sa aton sini makabombo, maging bayran ka mo sa gobyerno, pinagi as taxpayers money, nga magpatindog ka magtukod sining flyover, sa aton sini matagpalamati, hindi nga pasiguro nyo man, nga hustong inyo siningagin na trabaho dira sa aton sinimatag palamati. Una, si Mr. Kevin Patrick ta nagahambal nga ang mga kapwa niya Ilonggoy niya gusto nga mag-suffer, mag-antos. Tinuay man tutupa, do bura lang to, do klamanan to, bura kag tinikal lang to. Gusto naton tupa ya. Sa aton sinima kabumbo kay manti, sobra-sobra na giniya, sobra duha ka tuig ng pag-antos nila sa mga pumuluyo, sa mga taxpayer, sa mga commuter. Ti kabay pa nga matubuan sang kaisog kag political will ang aton sinimo opisyales to call out sa kontraktor kag subong man sa Department of Public Works and Highways. Kag hindi lamang iya magbaton sang rason nga hook, line, and sinker, kag huo, tinaghambal sila nga bay amo sini, bay amo sina, mabukas na. No! Kinanglan naton sang miura. Nagademand ang pumuluyo, nagademand ang taxpayer. 37 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Patay na kita stocks, way papatay ang pagsaka sa presyo sa nga nagapanguna sini nga balaklon. Padayon man iya ang inflation rate diri sa pungsod Pilipinas. Ti mainano na lang kita sini. Ang ordinaryo sini iyang Ilonggo, galibog ang ulo kung paano ya paiguon ang iya sini nga budget sa pagbakal sang mga pang-adlaw-adlaw sini nga kinahanglanon. Balikan tani bala pagkatapos ang importante sini nga mga panumdom. Sa panahon sang Paskwa, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipasiguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipasiguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon, ukon mga pagay nga matalom, kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Kada Enero ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Majority sa mga Pinoy sa karon nagapahayag nga ang pagtaas ang presyo sa prime commodities isa iya ka urgent national concern nga dapat i-address sang aton siniya nga gobyerno. Humalin sa gatong tubtob iya karon sa pinaka simple na gid lamang nga mga kinahanglanon naton sa tagsa sa mga tag-adlaw, nagtaas ang presyo. Sa bulan sang Oktubre, sa aton sinamatag palamati, nagsaka ang inflation rate sang 57%. Sadtong Marso, 52% lamang. Sa aton sinamatag palamati. Ang pagsaka sang presyo sang nagapanguna nga balaklon, ang inflation, ang makabig iyang most urgent national concern sa tuig 2021. Ikumparar nimo iya sa pagkontrol sa nga paglaptas sa COVID-19 nga 9% lamang sa aton sinimatag palamati. Ti isa sa mga ginalantaw nga kung magpadayon pa iya sa pagsaka ang presyo sa nga nagapanguna nga balaklon para nga makakup up ang ordinaryo sini iyang Juan de la Cruz or ordinaryo nga mamumugon, nagapanawagan nga pasakaan man ang ila sini nga sweldo. Kalimbawa na gid lamang sa paglibot sa Bombo News Team, pangimulso kita sa aton siniya nga mga kabombo kon anong ila siniya nga mambal sa sining pagsaka naman sa nga presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. May follow-up report diri si Bombo Iris Del Rosario. Bombo Iris, sa report please come in. Makalilibog suno sa isa ka konsumidor kung paano mapaigo-igo ang kwarta sa subong nga tiyempo sa pagbakal sang mga kinahanglanon bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sa mga nagapanguna nga produkto. Sa interview sang Bombo Radio kay Barbie Perez, 55 anyos, konsumidor kag manugbaligya sa Iloilo Central Market, iya ginpahayag nga hindi masarangan ang tuman kamahal nga pagsaka sang presyo sang mga balaklon. Suno sa iya, kung sang una makabakal ini sang sibuyas sa balor 80 pesos, subong naglabot na ini sa 300 pesos, rason nga kinahanglan niya pakunutungaon sa 3 kakihad ang isa ka sibuyas para nga mapaigo-igo lang ini kag hindi matamaan kahakog.
dugang paniya nga kung sang una masarangan mo pa makita ang imo sibuyas nga may dunot, subong ya maskin dunot na panitan mo pa agod ang nga makasapin-sapin lang. Ang pagsaka sa presyo sang kalamay hindi man suno sa iya maagwantahan nga kung sang last year suno sa iya makabakal siya sang kalamay sa 70 pesos, subong 193 pesos na ini kuno sa mall, kad kun sa mga merkado dangat na 110 ang kilo. Maayo lang kuno tani kung ang pagsaka sa presyo sining mga balaklon 5 o kun 10 ka piso lang, pero kay ti sa isa ka pagsaka nagadangat gid ini sa 20 pesos Bombo Champ. Iya man din pahayag nga kung mag-grocery daw 4 na lang ka items ang maiguan sang balor 500 peso kumpara sa nagligad nga tuig nga ti daw makalabot pa isa ka plastic bag ang iyang mabakal. Panugya ni Ma'am Perez na hatagan kung tani sang gobyerno igtalupangod ining sakit sa ulo nga pagsaka sang presyo sang mga balaklon, ilabi na sa mga pang-adlaw-adlaw nga ginakonsumo, kag ikonsidera naman tani nga halos 70% pa ang wala nakabangon halin sa pandemic. Yari pamatian ta si Barbie Perez sa iyang pahayag may kangtanan sa pagmahal sang mga balaklon. Ang ako lang tani nga mahambal nga ang pagsaka sang mga balaklon, tamaan gid ka kwanday kamal hindi masarangan gid sang tawo, especially ang sibuyas Bombay. Nga sang una makabakal ka, ang pinakanubo to daw last year to do mga 80 pesos mo. Subong labot na 300. So sa isa ka sibuyas, gisahon ko 3 ka bisi, 3 ka kihad, parang lang labi na gid ko baligya ka sang sudan, 3 gid ka party ang isa ka sibuyas para mantakon mo sa isa ka sibuyas madangat 15 pesos mo. So 3 gid ka party sina para makagisa ka sa 3 man ka luto. Ang kalamay grabe man ang pagtaas. Ti wala kontrol ang aton gobyerno sa mga pagsaka sini. Mayo lang tani kung masaka siya 5 ka pesos, 10 ka pesos, pero sa isa ka pagsaka nagadangat sa mga 20 pesos. Sang una ang kalamay, bakal ko isa ka kilo 70, pinakanubo na last year gani 50 pesos mo. Subong 193 kung baklon ng supermart. Kung sa mga toll dangat 110 ang kilo. Grabe ang kwansang tao, subong ang reklamo sang pagsaka sang kalamay. Duwa na kabutang amo gina. Tapos kung ka subong mag-grocery ka, ang worth nga 500 daw 4 lang ka items. Sang una, ang 500 mo daw isa na nakabag. Last year daw isa na nakabag. Subong, ay mabitbit mo guro, gamay lang nga puyo-puyo. Sa 500 lang ina, hindi pa na kaigo, kisa madugang kagay kay hindi man tanan 500 gid ang total sina, kisa may 580 madugang kagid. Ano na lang ang imo nga kumbaga initiative para nga maskin pa paano mabakal mo sa gihapon o kung magamit mo sa gihapon ang mga masami mo nga ginabakal sang una maskin mataas na subong ang presyo. Ti kwan gid nang i-consume mo gid siya nga hindi ka mag-usik, wala gid usik subong. Kumbaga sang una pwede mo pa malantaw-lantaw sibuyas mo kisa nga may dunot, subong hindi gid ang dunot panitan mo pa para igisahon. Amo gina hindi mo gid magpag-usikan ang kung ara subong nga mga sa unang ang kalamay sini okay lang kung may mga uyang-uyang subong ginasala na para hindi mag-uyang tungod sa kamahal sang balaklon bala. Sige. Bali ano ang gusto mo nga ipalabot sa aton nga gobyerno na hanungod sa sining pagsaka sang presyo sang aton nga mga balaklon? Baw kabay lang tani ang gobyerno naton balik doon Manila ang pangabuhi diri sang mga tao nga sa subong igo pa kita Japon sang pandemic mo. So sa yuron wala pa kita, hindi pa stable ang mga negosyo sang mga tao. So kinanglan tani i-price control nila ang mga produkto. Labi na gid ang onions, labi na gid ang bamuday pang adlaw-adlaw ni tanan nga konsumo sang tawo mo. Ang kalamay, ang mga panggisa mo dira, ang mantika gani subong na medyo nagnubo-nubo. Dapat tani ulik doon sang gobyerno ang price control naton diri ng mga pumuluyo. Kay maluoy man sila way pakita na sa hindi pa stable ang pangabuhi sang tao tungod sa pandemic mo.
pagtapos ang pandemic, labi na gid sa tanan, base mga 70% pa ang hindi pa stable sa trabaho. 30% pa lang nagalagas man sang income para lang nga sang balaklon. Kabay lang gid nga ulikdan nila kag itatapon nila ang price control sa mga produkto. Nabatian ni si Barbie Perez, Bombo Champ. Alright. So, grabe gid gapangakroy na si nanay isang sitwasyon ti imbis nga Merry Christmas pailayo lang basi kung mas damo sini sa ato nang mag-eksperyensya sang Angry Christmas sa Bumbo Aires. Yes, sakto gid Bombo Champ. Kag isa pa, hay si Ma'am Barbie manugbaligya inisa sa mga kakanin. Kaangay sang cassava cake, yema cake, nagabaligya man ini sang juice. Ti ang iya ni nga main ingredient kalamay gid. So amo na nga batsyagan niya gid kung ano kasakit subong ang pagsaka sang presyo sang kalamay. Ti magpuli ini Bombo Champ, nagadigamo man ini sa ilang panimalay. Amo na nga ti batsyagan niya man kung paano niya ipiron ang paggamit sa mga panakot niya sa subong pinagid man kataas Bombo Champ ang presyo. All right, thank you again. Ini si Bombo Irish Castro del Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Irish del Rosario sa imo sining follow-up report. So, sa aton, ang pinaka maayo nga himuon ta amo ang pagtipid. Tipidon ta lang kay kung damo ta gamit kalamay, mahalang kalamay, damo ta gamit kalamay, dasig maubos ang stock sang kalamay, may importa. Kung damo ta pagamiton Bombay, gamay-gamayon talanay, kaya basi maubos ang stock sang or supply sa Bombay, ma-importa. Amo man sa bugas, amo man sa iban sini mga nagapanguna nga mga balaklon. Kay ti, subong iya nga panyempo, band-aid solusyon lang iya ang masarangan sa aton siniya nga gobyerno. Pero ti, hindi man ini sila insindihan ta, hindi man ini sila madsikiro nga kung amo ng problema mo, 1, 2, 3 kadlaw, masolusyonan dayon nila. Sa aton sinimatag palamati. Yan but silingon sinaderatani nga kung may kakulang gid man sang supply, sige, ma-import kita. Pero kung makarecover na kita kaga mangin self-sufficient kita, ini na kita mag-import Kaga that's the time nga. Ang ato naman siniiyang nga mga mangunguma, mga farmers nato, nataganta sa nagakigo igtulupangod. Sila ang aton siniyang nga saguron. Kay by importing sa aton sini nga mga kabumbo, ang mga farmer tuya sang iban nga nasyon, iban nga pungsod, amo tong ginapamanggaranon ta. O galing naman ba? Ano kayo? Karon kung mag-ayuhan ang pangabuhi sa mga farmer, hindi mo na ni matawtawan 500 para pagadason ng eleksyon, butuhon niya ka? Hindi ba? Bisan mang mangranon to yung farmers Thailand sa Vietnam, huwag ka man tulabot, kiti hindi man tubutante. Pero mientras tanto gani iya, nga makuha mo pa lang, nga pahanglaon, ang mga pigado sa imo, kag pagwaon nga ti ikaw ang ila sini nga Salvador, sa aton sini nga mga kabumbo, Salvador or Salvasyon, nagikan sa kapigaduhon, ti amo sinang kaklinabo Nga kon gustohon sa aton sinimo opisyales, tutukan kung paano kita mangin self-sufficient, pwede gid sa aton sinimatag palamati. O galing kiti, amo na ganin sa nambal ko, madulaan na sila karon na sa talaw-tawa nila ka isa ka 500 kag 1,000 or 3 ka bilog nga bangros nga daw ismagol kadagko kag isa gantang bugas. Di bla mo Crisilugo? Nulaan na sila kataw-tawan ka mo sa nakron? Hindi man silang perde, every 3 years mo lang na. Hindi mo na masakit oras, 54 minutos sa kaligad sa takna sini. Launa. Ang
Regional Civil Security Unit nagkonfirmar nga wala gid man sang permit nga ginahatag sa kung sino man dira sa may distrito sang Arevalo sa pagmanufacture sang palupok. Ang permit lang suno sa RCSU 6 amo ang retail kag subong man ti amo ni sila ang kung kumbaga pa do sila bala ang alsa sa produkto tapos ibaligya nila. Si Bombo Peter Jan Bayaska may follow-up report. PJB Master, please come in. So ginakumpirmar diri Bombo Champ no sa regional chief diri sa RCSU 6 no sa Regional Civil Service Security Unit 6 diri sa may Campo Delgado Pro Lieutenant Colonel Regional Robert Civil Pitate. Security Unit. Bombo Champ? Regional Civil Security Unit. Security Unit no RCSU 6 diri sa may sa Campo Delgado nang wise na permit diri sa mga manufacturer diri particular sa area ka distrito sa Arevalo ni isa diri Bubotsam. So wise may apply dira sa permit dira Bubotsam kag ang sulod di lamang diri nga nakakuha iya sang permit amo ning mga dealer o kuning mga retailer iya sang mga firecrackers iya kag ining dawga retail blani mga retailers diri sa mga firecrackers o kuning mga palugpok iya sa palabuton nga pagsugalalaw naton iya sa nga bagong tuig. Ang sulod lang nga naka-apply diri sa may bahin sang Negros, so napulo iya ka mga manufacturers naka-apply diri sang permit Bombo Champ. Diri karon kag hugot man gid palabot diri sang regional chief diri nga through kay Lieutenant Colonel Robert Pitate na daw hindi dapat iya dira nga magkawat-kawat bala ang dira sa may bahin sa distrito sa Arevalo kung may ara dira nga naga-manufacture nga daw ginatago lang. So sarang diri makapalabot diri iya sa report iya sa may Campo Delgado para ma-address dira sa mga local police station nato halimbawa dira sa Arevalo PNP station. So sarang gid ma-address dira ka baktuhan iya para dakop dira ang kung sino man iya nga manufacture o kuning nagahimo iya sa mapalupok dira o mga firecrackers dira sa area sa Arevalo. Diri kag daw makabig naton na ginako man diri sa regional chief diri sa RCSU 6 diri Bubotsam na daw medyo maburbudlay gid man ang paggawad iya sang tagsa ka mga permits diri kay kon kumpara mo iya sang una ang iban do nagapaytalom lang sa ila sa asosasyon ni bala kabala mo may mga membro sila sa bilog iya nga nationwide diri ang tagsa iya ka asosasyon kag dira nagapa-affiliate diri ang pila iya ka mga manufacturers para daw mahapos lang bala pero kay bangod nga damo sa mga gipagligwat diri kag may mga kun ano nga mga nagkalatabo ng aksidente iya sang una nga may nagkalasunog dito nga manufacture sa mapalupok dito particular sa area sang Bulacan so mo to stricto na kag daw medyo na budayan kay aside sina kay subong ti grabe ang pagtaas diri amo nang isa kag tan-aw man nga rason na ang ining mga ingredients bala o kuning mga amo ni siya ang mga pulbura o kung ano mga ginagamit dira like kung ano mapabilo dira tapos ning mga karton nga ginagamit bala so damo sa mga kung ano nga dapat i-apply nga ingredients diri alam nga makahimo ka sang palupok o mga firecrackers amo nang isa ka ginatan-aw kay bagod nagmahal so kung amo nang isa ka rason man sa kung paano naghina diri Bubotsam yari bala no si Lieutenant Colonel Robert Pitate siyang aton sa diri nga makigangutan. Colonel Robert Pitate ang officer in charge ng Regional Civil Security Unit OP6. Kung dira lang pag-istoryahan naton sir ang area sa Arevalo, may harap makita mga stakeholders or mga pumuluyo man dira nga nag-apply sa permits. But for us as dealer and retailer. Sad to say na wala dira may nag-apply nga as manufacturer. Ang aton diri manufacturer sa mga firecrackers naton na other pyrotechnic devices taga Negros lang, taga Hinigaran tanan ang may pulo kita ka manufacturers nga na-issuehan naton sa permit na issuehan sa aton na firearms and exclusive office ang civil security group no. Mga pulo lang da ka manufacturer sang na-issuehan sang permit. Diri sa Iloilo and Iloilo City, wala sang nag-apply sang permit para sa manufacturers. But sa dealer, may ara man and
Ang sa mga retailers, pagambal naton nga retailers amo ni mga nagabaligya pala. Oo. So may mga na-issuean lang kita sa mga permits and ang iba diri naga-process pa lang sa ila permits. Oo. Sa una, sir, tayo hindi ba lang daw may mga asosasyon sila ni? O kung daw, sort of daw grupo sila, na nag-apply dira? Yes sir, may grupo ini sila, no? Actually, may national, ano ni sila may national association, duha kanini ka grupo, nga sa mga September, October, nag-conduct na ang aton nga Paramis Exclusive Office sa nga firecracker safety seminar. Nga ginconduct man diri sa may, dira mismo sa Bilya, no? And dito man sa Negros, may duha ka venue dito na ginconductan. And then, as proactive measures naman o effort namon nga ginaobra sa RCESU 6, nag-conduct man kami sa nga firecracker safety seminar sa mga helpers nato no mo ning mga nagabulig bala sa mga retailers nato baligya sa mga firecrackers sa ilang mga pwesto. Oo. So, sang una, sir, ang area sa Arevalo, di ba daw may mga manufacturer dira? Ano yan sa kataktor kung paano mo may naka-apply dira man? Nadawagi sa manufacturer nga naka-apply dira sa inyo? Wala sir siyang nag-apply kay since ano naman nag-open ang sa mga retailers alone lang no nag-open ang aton opisina sa Bagbaton sa mga permits since October 3. At sa mga manufacturers naman early as July nagbaton na kita sa ilang mga documents kay gina-endorse pa naton ina sa EPO. But ang dira sa area sa Arevalo wala din sa may nag-apply bisan isa it means wala dira sa nag-exist nga legal manufacturer sa firecrackers. Kung may ara man mga reported dira nga nagaobra gihapon please lang sa mga LGU naton sa mga barangay officials and concerned citizens immediately i-report ninyo sa local police station, local police unit naton or diri sa amon sa office. Kaya sure naton ina nga illegal ina o ara mga reported nga mag-aobra dira sa firecrackers sa area sa Arevalo. Oo. So it means sa mga dealer o retailer ni sir, gadipend na giguro sila sa tawag no sa China or either Bulacan nga firecrackers o kundi mapalupo? Actually sir, pag bawal na sir, hindi na kita pwede mag-ano no, sa mga imported na na finished product. Oo. Illegal man na siya. Kung may araman nga ano dapat mga locally made lang or kung may mga imported man mga parts na lang bala tapos diri gihapon na symbol sa Pilipinas. But yung mga Bulacan made legal na siya. And then mga firecrackers naman na legal na siya dapat may mark na siya sang DTI para mahambal naton nga legal firecrackers na siya lagi na siya sa pag test man sang DTI naton. Tapos dapat ang unod lang na sa mga firecrackers naton mga 0.2 grams lang na or 1 tables ano lang 1 teaspoon ba. Paano ni sir kung sa may sa previous to nga mga pagsugalo na to sa tinuig todo may mga Bulacan made man nga ginapang display diri sa aton? Ang hambal ko gani sir ang Bulacan made is within diri pa na sa country so legal na siya. Ang illegal lang sir ang mga imported products. Finished product, imported finished product. But ang mga Bulacan made is legal na siya. Legal. Within sa country natin gid made. I see. So what sa Master? Bumutsan sa mo no ang dapat kay kung tanawon naton diri ang mga firecrackers sa mapalupok na diri pang display diri bumutsan ta mo reklamo. Nga kung magbakal ikaw, ibang tikalabanan na Bulacan made rin ang iba nagasiling na 15 shot bala ni isang firecrackers o kung fireworks. Tapos kung palukpon mo pagbulag tuig gini, ang 15 way gini tatlo ka buga niya, tapos na, umido na. Pasigundaan ang stock? Ako gani, tignan mo na isa kadiri pamangkot na ton, kaya ba ni Police Lieutenant General Robert Pitate, daw hindi ka dapat yung mag-import o kung mag-halin na sa iban, o kung yung mga finished product na dapat i-transport mo o kung padala mo ko daw bawal man nga magkarga ka dira kag shipment mo bla. Ang trabanan diri daw abo na isa confirm naton kay may information na daw ka fabricate diri bubutsan sang Bulacan made pero daw diri man lang daw bra. Tapos ang ining mga ingredients kita pagbutang so daw kulang-kulang. Kamara sa kung paano nga tagsa ka magbakal ikaw sa mga palupok ni sa tagsa iya kag pang display dira dako ang paginulsol sa iban. Nga nagabakal dira kay bagod sa pagpalupok nila o kuning pagpagamit sa firecrackers dira so daw laban umido diri bungutsan. All right.
So mga gusto na ito address dira. Nga dapat why na sing ibang dira manufacture, dira particular sa distrito sa Arevalo, kundi purely dealer o retailers na lang bubutang. So di man si Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Peter Jan Bayes ka. Sa aton sinikanon niya nga mga kabombo ti kabay pa nga ining mga concern hatagan man sa nagakigo ing tulupango do sang sa bahin sang explosive division or sa RCSSU kag subong man sang DTI kag pagbantay gidla sa sining smuggled firecrackers nga may makasulod naman diri sa aton sining nga mga kabombo kay ti nangin tradisyon kag nangin kumbaga pa duduna na niya sa aton nga dapat sining Disyembre or pagbulag sa tuig makabati gi kita lupok kag makapanimaho gi kita pulbura. 6 minutos na nakalikan sa takna ng alas 2 sa iban sining mga News and Public Affairs Program bantayan ang dugang nga mga balita kaga impormasyon. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bobot Shama Blanco Huber gabilin sa imo sang manaynayang hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antis maghawid sang mga pagkaon ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit.
Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masami nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto,
Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa palatuntunan kahapon lamang program. Biyernes kita today. It's the 9th of December. Ini si Tita Regine. Hello gid sa inyo dira. Kumusta na? Ang aton nga sitwasyon sa sini nga hapon, ang iban do naga puro panguyab dira. Do natuyogid ka mo, ano abi kay tiga ulan-ulan diri sa syudad sang Iloilo, no? Way ta kabalo sa ano nga rason, pero ga puro panalithi, so beware sa mga luyag nga maglagaw-lagaw dira, no? Dalagid payong, kayo would always be safe. Kung may payong, or jacket ka may hood, or maybe kalo. Good afternoon gid sa inyo and welcome sa sininga palatuntunan kahapon lamang mga kabomba. Kung sa diin nagahulat na naman ang mga makalilingaw nga mga istorya, hindi lang makahatag kalingawan sa aton, kundi makahatag pa sa mga leksyon, mga giya, mga inspirasyon especially. Gani nga update ninyo ako, ini si Tita Regine, and sa sininga hapon, I am sure nga sa aton nga pag-updanay malingaw na naman kita sa mga istorya that would be unfolding right before our ears, right before your eyes. So join me and let's check sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nakapagawa na kamo sa mga old torotots nyo da, kung hindi ka mo magbakal sa mga palupok. Kaya doon hindi man necessary ang mga palupok, no? Food na lang over palupok. 16 dias na lang bago mag Christmas. O mga kabombo, getting more exciting. Ari naman ang aton nga ambahanon para sa inyo. Samtang nga sulat ka mo dira sa inyong mga istorya nga ready na nga i-share diri sa KLP. I-email lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And sa ato nga ambahanon from the Bombo Music Festival, nagikan kay Mr. Albert Acolado. I Need Your Love. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe
believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Homegrown talent. That's our very own Albert Acolado Ilonggo. No? Nagikan sa Bombo Music Festival. And mga kabombo, sige, ready na ka mo dira, be comfortable na. Either you can lie down or maybe sit down. Or pwede ubragyapon sa mga lubrahon. Basta bukas ang dulungan. Ari na, ito yung first story, nagikan kay Lola Beng, 83 years old. And it says, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa makatapos ang ini nga malapnabgon nga radio station, 11 sa imo Inday. Padayon ko ako nga pagsaysay sa akon mga experiences regarding sa bullying. On one occasion, where Richard was already in tears since ang iyang partner is between life and death after sang cesarean section sa iyang third child due to loss of blood. Si Bambi, si Remedyo, si John, kag ako, wagi kami magduha-duha nga magbulig. And we went out of our way para nga magpangita sang ilang mga kinahanglanon. Nagkadto kami sa blood bank. Nangita kami donors para nga i-replace ang blood nga nagamit sang iyang partner. Puli kami, alas 4 sang kaagahon. In another occasion, may sunog nga nagluntad kag nagtupukid sang ilang nga balay sa may Santa Isabel sa likod lang sang Haro nga isa ka gasoline station dira sa may Haro. So pagkatapos ng sunog, ang kwarto sang ilang ancestral home dira sa may Haro ang maginhimo bilang ilang temporary shelter. Kag ginpasalig ko sila nga ako ang makonvince sa kay Tito Pepito kagay Dr. Chris. So nagtinero sila sa sulod sang compound for more than a year. In spite of all generous help, she could afford to humiliate me. Balaan ko blood is thicker than water. Bago napatay ang barangay chairman sa barangay Takas, gintawgan niya ining babae si Larry. Kag ginambalan niya nga pahibaluon kuno si Kuba nga ako kuno ang unang ipa-assassinate sang barangay chairman. Unfortunately, bago ang fiesta, ang barangay chairman gintiro kag patay kaupod sang 3 pa nga iban. Si Bernadette, ang hinablos sang kasin ni Ma'am Loreto,
isa pagid no ka person nga hindi ko man malipatan. In spite of all the help afforded to them, they could afford to put me down. Sa isa ka okasyon, ginharas niya ako. Sa another occasion, nagsulod siya sa office and said nga kung ano ko nang matabo sa iya nga tito, I will be answerable. Nabala niya ko, utusan lang kayo. Ginimo yan na, sa sulod sang office, kag sa sulod sang compound. Sa isa pagid ka okasyon, sa pagsulod niya sa compound, gintudo-tudo niya ako sa ako ni agtang, kag ginambalan, ano ang ginawa mo kay Lizzie? Si Lizzie anak niya. Honestly, why ako sa may ginhimo nga malain sa iya nga anak? However, I just want to avoid trouble. Gusto ko lang peace of mind. So I will just leave everything to him. By the way, before siya nga napatay, vibes ni sila ni Loy. So I just hope and pray that the good Lord will forgive ang ilang nga mga kasalanan. So pasensya ka na Inday sa mga malawig kong sulat sa imo. See you next time. God bless you. Lola Beng, 83 years old. Well, sa mga sirkumstansya kuno nga nagatuluhaw do dira mo na matakos no ang matuod nga character sang iban nga tawo, and sometimes amo na ang cause sang disappointment, sa mga hurt feelings nga inabala no, feeling mo way ka man sala, nagbulig ka pagani, and despite sa tanan nga mga goodness nga imo ginpakita, tanan nga mga efforts nga imo ginhatag, malain ka sa gihapon. Pero bayin na lang da, no? God sees everything and God sees the goodness of your heart. If you feel and if you believe, wala ikaw sang may ginhimo nga malain, wala ikaw sang tapakan nga tawo, wala ikaw sang siling nga gin pakalain. So, do not worry and do not be stressed. Just go on sa imong pagpangabuhi and always learn to forgive ang ini nga mga tao. Because kung hindi ikaw mag-forgive, it's like taking a poison and then wishing nga ang ina nga kontra mo ang mapatay. But of course, ikaw ang nag-take some poison. See? So dapat chill lang mga mga spices in life. Spices of life nga naghahatag duag, naghahatag kolor sa ato nga pagpangabuhi. But of course, in the end, ang kamatuoran would always come out. And kinami, no, if makareconcile ikaw sa mga tao nga ini nga nakaklash mo, and at the same time, may chance akong tanino nga mag-ayuhay ka mo. But anyway, habang buhay, may pag-asa. Lola Bing, cool ka lang dira, no? Salamat, Gid, for recalling more incidents, mga hitabo sa imong kabuhi, and sharing them with us diri sa KLP. Halong lang. Oras natin mga kabombo, 27 minutos na makalipas. Ang alas 2 sa hapon would be giving you more of the beautiful stories diri sa KLP. When we come back, may ara naman nga i-share sa aton si Jesusa sang City Proper. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa may ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient. Ang aton nga mga interesting stories, ari ang i-share ni Jesus sa city proper. Dear in the regime. Good afternoon and a pleasant afternoon to all the avid listeners ng Bombo Radio and to all KLP lovers and of course sa imo Tita Regine. Tita Reg, nadumduman ko sang unang nga panahon, sang year 70s, nga sa akong paghangop, mas madamo ang mga lalaki sa babayi, tungod sa unaya, makapili ka pa ya, tungod sa mga sisters mo. Tisubong yang nga panahon, makita mo ya ang mga magnobya. Ang babae, tama kagwapa. Pero ang nobyo, to hindi, gani makapamustura sang maayo. Basta lang may boyfriend nga ginatawag. Uy, judgmental. Joke. So may ara ka lang nakita nga tigulang ang lalaki, pero ang babae, tama pa kabata. Kag hindi man kahambal, hindi ka man kahambal nga mag-amay, kay tinagalambinganay man. Ay, tita, nagmarites naman ako, gani man. Pero daw mo ina ang trend subong tungod sang millennial age. So, na-experience siyahan ko, tita, sa one of my sisters. Nadumduman ko sang elementary ako. Tita, may nag-transfer nga apo sang Kachila sa amon nga school. Tungod, napatay ang iya nga father due to accident sa motor. Dead on the spot. So nakita niya ako, tita, hining bata, no? Prior to that, tita, permi ko na sila makita nga nagaagi ang ila salakyan sa balay. Mga gwapo, kagwapa sila, tita. 3 boys and 2 girls. Temprano pa na ilo sa amay. Kagang mother nila, since tama kagwapa man, nagpamana man. Kaginbilin sila sa ila lolo nga Kachila, kag lola nga Pinay. So tita, balik ta sa apo sang Kachila. Tawagon ta lang kay G-Boy.
Tama sa iya kagwapo, kag kapula-pula sang iya guya, kapino sang supat. Sa makita niya ako, Tita Regine, way ko gali kabalo, maging tultol niya nga mga balay. Paggadto niya sa balay, naghambal siya sa ako na may, pagwaa ang bata mo nga si Jesusa, kay mamasyar ako sa iya. Hambal sang ako na may, mga bata, pagani ka mo, may gatas pa ang baba ninyo. Mga luyag ka na sa bata ko? Ti ato ako sa ibabaw, kag nabatian ko gid ang iya nga tingog. Dayon ko panago sa idalom katre. Kay naga-insist gid siya tita sa amay ko, nga masaka siya kuno, kay mamasyar siya sa akon. Kaya balya, tiyoy, naluyag ako sa bata mo. Baw, nagsaka gid siya tita Reg. Ayawan ko panago sa idalom katre. Kag sagad siya pungko sa salas, kag maghulat sa akon. Habang sa amay ko, Toto, balik ka lang. Basi wala pa siya kaabot. Tiwan kabalo ang akon nga amay, nga ara ko yan sa kwarto, gapanago. Tita, tungod kada kadto niya sa balay, wala ko siya ginagwa. One time, tita nagpauli ako sa balay, kay nagkuha sang laswa, maginluto sang mother ko, kay almost 1 kilometer ang lalakton, 1 ka kilometro. Sige ang lakat ko, bit-bit ko ang primberena nga kalaptan. Baw tama kainit, dumapasok kamot ko. So nagatululo man luha ko sa kainit. Ambot ka pangita, tani ako kadahon. Sa kilid sandalan, bala Tita Regine, ihapin ko sa kamot ko. Ay gulpi lang tita. May naghalok sa guya ko. Baw, do nakibot ako. Siya gali, tita. Si G-Boy. Baw, tani, basyahan ko siya sang mainit nga sabaw. Kali kinanagunan man ko, kay basi akigan ko sang sister-in-law ko nga teacher, nga nagsugo, nga magkuha sang laswa, gapanamkon doon, basi mahulugan. Abi mo ang hambal niya, te, dakop kaged, kay ginapanaguan mo ko. Napanaguan mo ko mo. Tihipos lang ko, tita. Inkulbaan ko. Basi ipanugid-sugid niya ko sa school. Maging kisan niya ko. Tiambal ko, pairan ko na lang na. Makuha lang na. Pero ang chismis, gabata nga nagabata. Madamo nga daan marites sa school. Maayo gani, tita. Wala man may nagasunod sa amon. Kay siya yan nagabike. Amo na, wala ko kabalo nga may nagasunod sa akon. Maayo gani, tita, gin-transfer naman sila sang lola niya sa private school. Ti naguntat man lang siya court sa akon, pero hindi ko gid malimtan. Kay first kiss siya sa akon, pero naklainan ako. Tita Regine. Ti aga chila bala tita nga lolo niya may gininvest nga kwarta sa Spain sa isa ka brewery. Every year, tita ginapadalaan na sila sang milyon para sa para na sang lolo niya nga kachila, daw share niya. Mucho money gid sila, tita, galing mga abusador. Hindi sila kabalo maggamit sang ilang nga kwarta. Ang mga girls nila nga utod, maayo ang pangabuhi. Kay mga mabuot, pero ang mga boys, labi na si G-Boy, ay nangin addict. Pero ang buta, subong ko nagbago naman, kiti mga 60s naman to ang iya edad. 60s naman ang iya edad. So, ang ilang mga properties ang una, ay ginapamaligya lang nila barato. Labi na sang wala na ang lolo, kag lola nila. Ti, pag gusto sila kung ano ila himuon, why may guide sa ila. Barkada diri, barkada didto, ti, kaya ang ila kwarta nga ginabaton, wala ginapangabudlayan. Lifetime na ya, tita, ang ilang nga pagbaton sang share. Kaya kadako sang gininvest niya nga kwarta sa korporasyon. Sige lang tubod sang grasya sa ila. So, one of the stockholders, nagyang nga lolo sa mga korporasyon, sa brewery. Kaya ang kwartaya, nagatubo. So, till here na lang, tita, sa most unforgettable moment in my life. God bless always and keep safe. Money is a good master, but a dangerous servant.
The love of money is the root of all evil. Always remember, God is our helper. He will provide all our needs. So do not be anxious about tomorrow. God will never abandon His children. Respectfully yours, Jesusa. Oh, Jesusa, husto gid na, no? Kung gin-bless ikaw and then you do not know how to handle ang ina nga blessing, di sometimes mo pa na, no, ang makahatag sang kalainan sa imo. Supposedly blessing ina siya and supposedly gina take care mo ina so that it would grow more, and at the same time, no, it would make you also a blessing para sa iban man mga tao. Pero kung wala mo man ginatipigan, wala mo ginahalungan, kag hindi ka man kabalo mag-share, wala gid. Daw pareso na nga ginlustay mo, no, ang ina nga grasya. Wala mo gin pag-grow, wala mo man ginhimo nga nang inspirasyon malang kuntani para nga makahatag ka man, makabless ka man sa iban nga mga tao. So we always have to remember, no, nga kung ano man ang ginahatag sa aton, may purpose gid na, no, always. Kag ang punto is that ang ina nga blessing is supposedly gina-appreciate, ginahalungan, ginatigpigan, gina-enjoy, and that should make you, no, a better person. Hindi nga mangin malain ikaw, mangin hindi manami, no, ang mga epekto sina sa imo. So we have to be aware and we have to be beware, no, kung ano dapat ang aton nga himuon. Kag you are right, basta hindi bala nimo pinangabudlayan though easy money, easy to lose. Budlay, no, kung amo sina, well, not unless siguro nga makaagi ka man bala nga natumbalay ka or as in nabagsak ka gid, no, to the lowest point of your life nga dira mo lang ma-realize nga ay kasayang sa ato nga mga tinion, kasayang sa ato nga mga blessings, wala ako man lang tipigan, wala ako man lang pag-grow, and now daw nagsunggod na ang blessings, wala na sang nagaalabot. So dapat, no, every blessing nga ginahatag sa aton, ginapasalamatan gid naton nina, we have to be grateful, and at the same time we have to think of some ways para nga kita mangin blessing man sa iban through the blessings nga aton nga na-receive. All right? So thank you so much, kids, sa imo Jesusa. Ti ano na lang to, nakuha to sa panghilamos or pagpaligo ang nakaw na halik. Nakaw na halik. Anyway, mga young boys and girls paman ka mo sa agto, ano, mga young ones, as in mga may gatas pa sa labi. So correct ang imo nga father. Anyway, thank you so much, Gide Susa. Sige, share mo na naman sa amon sa saninga hapon. You take care. At ang oras, 17 minutos bago magabot ang takna ang alas 10 sa hapon, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ang mga pahipado. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna.
Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami ba lang nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ito pasudlon, no? Ining isa pa ka letter from Lola Amparing. We'll be hearing another story coming from her. Good afternoon sa inyong lahat, mga kasapi ng Bombo Radyo, mga mapisan ng mga listeners, kalabaw sa tanan sa imo, Tita Regine. My dearest Tita Regine. May dalawang sulat ako nga ginlihog sa akong hinablos nga ihatag dira sa inyo. Pero si Linya, buwas lang niya ihatag. Kay traffic daw, kag mabudlay ang parkingan. So siguro mga almost 2 weeks na, hindi niya pa nahatag dira. Pero okay lang, kay balaan mo, hindi man ako magkadto dira nga wala sang upod. Tita Regine, ang akon i-share sa imo karon ang mga nakita ko nga mga nagaalagi nga mga teenagers. Halos adlaw-adlaw, ang masiling ko nga tama gid kalain ang pamatasan sa mga dalaga o teenagers ang una nga tiyempo compared sa mga teenager karon nga panahon. Tita tama gid ka opposite ang ginawi o pamatasan nga ako na obserbahan. Hindi ko man malipatan nga sang una, high school days, doon di man makahulag ang mga dalaga o teenagers. Halos mga mabuot man, respectful, kag religyoso. Karon, hindi, gani kabisa kong orasyon. Kung bisan mag-greet lang. Good afternoon, good morning, good evening. Lalo na sa mga tigulang. Abi mo tita, akon gid gina-advise. Bisan kung sino, hindi lang sa akon mga apo, nga hindi paglipatan ang please o palihog kung magsugo kag magpa-thank you. No, that's the magic word. Siling ko hindi man mabudlay sang sasagad pitik-pitik sa ginauyatan nga cellphone. Ang bisyos ang pamatanon karon, lagaw-lagaw nga nagadugsing-dugsing pa sa dalan. Madamo o kalabanan daw wala sang good manners and right conduct. So madamo ako na ibaluan nga mga babae pa nagakadto sa lalaki o live-in nga high school pa lang. Ano abitita, pagkahibalo sang pobre nga iloy o tatay, kay siguro, no, tungod sining cellphone, paano nila mabalaan? Tita, ang permi ko pa makita, nang ilagi na suksok ng mga bayo sa mga call girls. Tinagadayan-dayan, ito nagpa-attract sa opposite sex, kay masyado kapikit, kay very short ang ila shorts, or very short ang ila shorts, kagong paldaman, above the knee, nga halos makita ang ila tinago. Sa una tita ang amon bayo, permi below the knee, kag wala nagasuksok sang shorts. Tamo na gani tita, high school pa lang o elementary, nagabuntis na. Siguro tita, hindi mo sila nagpamati sa ilang mga ginikanan. Tikon magpungko sa jeep, ginakaptan ang blouse. Kaya di masyado man ka-open, nga halos makita na ang iladugan. Tita, sa unang nga tiyempo, ang mga dalaga may chaperone gid, magkadto sa baylihan. Ang luyag magsaot, malisensya gid sa chaperone. Kung luyag o hindi. Pagkatapos mapasalamat, kagdayon idulong ikaw sa imo nga pulungkuan. Karon wala na, kundi kalabanan, wala sang chaperone. Tinagakita ay lang sa tunga sang dance hall, kag ikaw lang balik sa imo pulungkuan. Parang ido lang kag kuring. Dita madamo man ang ako nahibaluan nga nagasinggit o nagasabat-sabat sa ila ginikanan, kapin pa kung suguon, kay galit sila. Kay hindi maistorbo sang pitik-pitik sa ginauyatan nga cellphone. Tita Regine, siguro amo na gani nga ang mga ginikanan inosente sa ginahimo o sang ilang mga kabataan. Kung sa akon lang, madamo ang kaayuhan sang cellphone. Although, nga hindi man ako kahibalo, pero madamo pag hindi mahatag sang kaayuhan. Karon nga panahon, madamo ang ako nahibaluan
sa mga neighbors nga hindi madali-dali ang pagsugo sa ila kabataan. Kag kung tumanon, nagapadabog-dabog, kag nagakulumuron pa. Sa una, daw wala man kami nagasubong sina, o nagasinggit, o nagasabat-sabat sa amo nanay kag tatay. Ang among ginatudlo sa school, halos daw wala ginasunod o ginatuman. Pero hindi man tanan. Kaya may respectful kag obedient man. Sa una nga tiyempo, bisan tama gid kapigado ang schooling ko, pero hindi ko man malipatan. Ngang among classmates, babae kag lalaki, to hindi man damuhal o palaboy-laboy, kundi sunlog-sunlog lang. Kag wala man nobyo-nobyo o nobya-nobya, kundi friends lang. Kaya mo na ganitita, ang cellphone, isa ka instrumento nga nagapaisog o nagapalain sa aton teenager karon nga panahon. Masiling ko nga ang makaluluoy ang ilang mga ginikanan nga nagapagusto sa ilang mga kabataan. Hindi ko gid malipatan nga sang college ako, isa lang kaparis ng sapatos ko, may lubot pa. Ang akon bayo, 4 lang, kag ang underwear, amo man. Pero sa akon pagtitiis, kag pag-antos, nakalampuwas man. Kag sang ulihi, nag-successful sa kaluoy sang aton mahal nga Diyos. Well, I guess tubtub lang kay taanay diri lang di i-check ko kung damo pa nga mga page. Ay, diri na lang. Sige, tapuson ko na lang ni. Okay, tapuson ko na lang ha. Kay gamay naman ang gali. So, amo na gani, no? Tita Regine, ang cellphone, isa ka instrumento nga nagapaisog o nagapalain sa aton teenager karon nga panahon. Masiling ko nga ang makaluluoy ang ilang mga ginikanan nga nagapagusto sa ilang mga kabataan. Hindi ko gid malipatan nga sang college ako, isa lang kaparis ang sapatos ko, may lubot pa. Ang akon bayo, 4 lang, kag ang underwear, amo man. Pero sa akon pagtitiis kag pag-antos, nakalampuwas man. Kag sang ulihi, nag-successful sa kaluoy sang aton mahal nga Dios. Ang isa pa kahitabo sadto nga hindi ko gid malipatan, nga sa 2 years sa school, wa gid ako kainom sa soft drinks o nakamerienda. Di ano ang bitita, kayong akon balon nga kwarta, husto lang pamasahe sa pag-eskwela. Wa gid ako kabayo sang bag usadto kay puros lang second hand. Hatag mo lang sa akon. Ginapaentra man ako sa folk dance ang physical education teacher nga i-contest sa iban nga school sadto. Ang friend ni nanay nga may kaya sa ilabuhay, amo ang naga-finance sa akon. Hindi ko man malipatan nga may parade sadto kag black shoes ang kinahanglan. Siling sang magulang ko, bakal ikaw sang langke nga itom kag pintahan ang puti nga sapatos mo. Kita mo lang ato ginimo ko kag siling niya nga ang lubot takpan ko lang karton kag maghinay-hinay lang lakat. Way ako sa mahimo kay sigano nga hindi ako kapare. Kita sa una nga tiyempo, pagbagting sang orasyon, nagadulog kami magpangadi kag magbisa sa mga tigulang. Karon, halos wala na. Sa halip, ang mga teenagers nagakadlawanay, nag-uyatay sa mga kamot sa opposite sex. Ang ila pamatasan, tama gid kaiba, compare sang ugali isang una nga panahon. So, tida medyo malayo or malawig na ang sulat ko, so I have to close with my sincere love, regards, and kisses to all. God bless. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, utang lang ko anay sa iyong mga poem ha. Monday na lang. Okay lang. I hope ha. Okay lang gid sa imo. Mahuon, no? Kadamo sa mga, especially mga oldies nato, hindi kasako, o sa mga panghulag, sa mga pamisti, sa mga panghambal, sa mga ways, sa aton nga mga young ones. But you know what? Ang iba nagaugtom na lang, ang iba nagahipos na lang. But of course, it's up to us, no? Mga ginikanan, kung ano ang luyag nato, no? Nga, kumbaga, i-influence sa aton nga mga kabataan. Kung ano nga mga values, ano nga mga practices, ang luyag nato, no? Nga ipasa sa ila, nga itudlo sa ila, because everything starts at home. So, ara ina sa aton, siguro lang, no? Because ang kasako sa mga ginikanan, hindi na gid matutukan mostly ang mga kabataan and even ang mga gagmay nga mga kabataan because masako ang nagabantay kung maghibi, sige, paslakan lang cellphone para nga maghipos. That's why damo bala hindi ka ba lumaghambal or late, no? Ang ilang paghambal.
Well, anyway, keen sa imong observations. Salamat gid sa imo Lola Amparing, pero may ara man mga ginikanan, may mga panimalay no nga sa gihapon gina-try gid nila ang ilang nga best. Nga ang mga nakaugalian sang una, ang mga values nga ila man nga nadakaan ipasa man sa ilang nga mga kabataan. So thank you so much again Lola Amparing for sharing with us your story. Sa inyo man yung mga istorya dira, pwede gid nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May flash report kita mga po kabombo, may sunog kung sa diin inihibaloon naton sa kay Bombo Resi Bordon. Good afternoon, Bombo Resi. Tita Reg, mayara sa bongsang nagapadayon yung residential fire. Again, residential fire ini sa Zone 3 Barangay Bakhaw, Mandriao, Iloilo City. Ni base sa latest nga advisory sa Iloilo City Operations Center. May ara sang black smoke nga nakita sa nagikan sa Nasambitiya nga area as of now. Also guys, subong medyo nagadulom ang palibot. But unfortunately, mayara sang nagakatabo nga sunog subong sa bahay niya sang barangay Bakhaw sa distrito sang Mandriao. So nagapadulong naman ang katapo sang Bureau of Fire Protection halin sa may nagkalain-lain diri nga nagkalain-lain nga distrito sa may syudad sang Iloilo para nga mag-augment sa nasambitiya nga sunog again sa Zone 3 Barangay Bakhaw, Mandriao, Iloilo City. Again, residential fire ini sa aton nga mga kabombo. So sutugang sini nga update sa aton mga kabombo, bantayan lang sa aton nga panumbalik. Flash report ini si Bombo Resi Bordon para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, ka-consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat, Bombo Resi Bordon. So, ang sunog, residential fire, dira sa may Bakhaw, Zone 3, dira sa may Mandurriao. And we hope and we pray nga mauntat no sa gilayon kag kabay nga matupok na ang kalayo kag hindi na maglapad kag gamay lang no ang mga maapektuhan sa sininga sunog. We're praying for that. Sa atong Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 16 days to go before Christmas. Kag ari na ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan.
Pasko sa ating lahat. Maligayang Pasko. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain. Laruan po. Para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na. Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Maraming salamat mga kabombo for joining me today. Same time tomorrow. Updanay gihapon kita ha. Salamat kids sa gihapon. Ining nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Please take care. Good afternoon and God bless.